Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nobyembre 4, 2022, 51 dias na lang, kagapasko na. Ini ang Bombo Alay sa unto kagini, si Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton karon madalaguan kag mga nagapangunang mga balita, Mayor Jerry Treñas ginsuspend ng LPTRP tubtob maamyendaran. Alkalde nagainit ang ulo sa kay Attorney John Altura sa LTFRB. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagada, Congresswoman Jam Baron nagintambungan ang pagpanagtag sang ayuda sa mga nahalita ni Bagyo Paeng. Nagpadulong man ang kongresista kaupod sa alkalde sa Palapala area sa naguba nga seawall. Sa iban pang mga talupang doon karon nga mga balita, punong barangay isang sitio oras, barangay Santa Cruz, San Miguel, Iloilo, padayon nga ginabantayan ang lugar para iya mapasigurado nga hindi malubgan sa nga baboy nga infected sa nga African swine fever ang ila lugar. Ang City Agriculture Office kina-consolidate na sa karon ang damage kinatuga sa nga bagyo Paeng sa mga pananom diri sa syudad sa Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, resolution nga nagapadasig sa pag-aprobar sa Energy Development Council para sa 40 megawatts nga geothermal power, aprobado na sa konseho. Sa iban pa nga mga balita, resulta sa confirmatory result sa nga mga nagkalamatay nga baboy sa tatlo sining ka mga kabanuahanan nga yara sa pink buffer zone. Ginasapulan pa sa sining mga tinyon. Hibalon taman ano mga pagpanghangkat nga ginpangatubang sa nga Provincial Veterinary Office. Atuhoy sa sining problema man karon naton sa African swine fever. Muni mabalik ta issues kay impormasyon tutukan ta sa pagpalayag sa Bombo Alay sa unto. Detalye sini balikan naton pagkatapos sang Bombo Network News. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha,
Hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ika-3, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas. Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Nobyembre 4 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 51 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Education o DepEd naglabas na rin ngayon ng guidelines para sa exemption ng public schools na magpatupad ng full-face at face-to-face classes. Inflation rate naman sa Pilipinas, inaasahan naman na natiling mataas sa pagtatapos ng taong 2022. Samantala naman, preliminary investigation sa controversial na kaso sa pagpatay sa journalist na si Percy Lapid. Ipinagpatuloy ngayon ng Department of Justice. Karagdagang kaso daw laban sa mga sangkot sa krimen, isasampa na rin. Sa international news naman, si Ukraine President Zelensky inakusahan ng Russia ng energy terrorism. Sa sports balita naman, Pinoy Olympian Carlos Yulok abang-abang sa pagsabak mamaya sa Gymnastics World Championship. Doon naman sa United Kingdom habang NBA champion the Warriors, Stephen Curry, talo na naman. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, naglabas nga ang Department of Education o DepEd ng guidelines para pa rin sa mga pampublikong paaralan na humihiling na ma-exempt mula sa pagsasagawa ng full face-to-face classes. Ito'y kasunod na rin ang paglagda ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio ng DepEd Order No. 50 Series of 2022 kung saan ay binalangkas ang operational guidelines para sa pagpapahintulot ng ekstensyon o pagpapalawig muna ng blended learning modality sa piling mga pampublikong paaralan muna sa elementarya at sekundarya ng lagpas sa Nobyembre 2 ng taong kasalukuyan. Sa Nasyong DepEd Order, sinabi ng kalihim na yung mga public schools na hindi makakasunod sa pagsasagawa ng mandatong 5 araw na in-person classes dahil sa exceptional circumstances ay kailangang magsumiti ng kanilang request for continuation o pag-adapt sa blended learning modality. Subalit maaari nang magpatuloy ang mga paaralan sa blended learning modality habang nakabinbin pa rin ang request. Papayagan din ng mga public schools na magpatuloy pa rin sa pagsasagawa naman ng full distance learning sa partikular na period gaya ng emergencies kapag may kalamidad at mga sakuna. Ayon pa sa DepEd Order, yung approving authority para sa pagsasagawa ng blended learning modality ay nasa Schools Division Superintendent ng Disyon ay subject pa rin sa supervision ng Regional Director. Inilabas ang bagong guidelines dalan pa rin sa batidang ahensya na merong mga paaralan na napiktuhan naman nagdaang kalamidad at nag-iwan ng mga pinsala at kasalukuyang gumagamit pa ng mga evacuation centers. Sa latest data nga mula sa DepEd, nasa mahigit 50 mula sa mahigit 80 public schools na National Capital Region ang pinayagang magsagawa ng blended learning habang yung nasa 700 mahigit na paaralan naman sa riyon ang nagpatupad pa rin ng 5-day in-person classes. Samantala muna mga kabombo sa ibang balita, yung inflation rate naglabas ngayon yung mga eksperto ng ating pamahalaan. Doon po naman sa mga datos kaugnay pa rin sa pagbahal ng mga bilihin. Wala itong tinatawag na inflation rate. May mga detalye pa niyan si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo, bumilis nga ang pagtaas ng ilang mga bilihin kung kaya bumilis din ang paggalaw ng inflation sa bansa sa kakalabas lamang na report ng Philippine Statistic Authority. Ayon kay Undersecretary Dennis Mapa, ang National Statistician and Civil Registrar General ng bansa, bumilis umano ang antas ng paggalaw ng bilihin at mas tumaas ito kumpara sa buwan ng September na mayroong 6.9% average kumpara noong October 2022 na may 7.7% na may kabuang 5.4% naman simula noong buwan ng Enero hanggang sa kasalukuyan. Sa dagdag pang paliwanag ni Undersecretary Dennis Mapa, ang mga pangunahing dahilan ay ang mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 9.4 inflation at 80.9% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Pakinggan natin ang naging paliwanag ni PSA Undersecretary Dennis Mapa.
Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng baboy na may 11.5% inflation. Fish and other seafood tulad ng dalag na may 9.4% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa tulad ng kamatis na may 16.0% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may inflation na 7.4% at 20.8% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Kuryente na may 23.6% inflation. Renta sa bahay na may 3.6% inflation. At kahoy na panggatong na may 5.9% inflation. Ang transport ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Oktubre 2022. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 12.5% inflation at 14.8% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 11.6% inflation. Diesel na may 54.4% inflation at gasoline na may 15.0% inflation. Mga kabombo, mataas raw talaga ang presyo ng mga bilihin lalo na dito sa National Capital Region at magtutuloy-tuloy pa ito lalo na't darating na ang holiday season. Nakaapekto rin kasi umano sa mga food prices ang mga nakalipas na bagyo kaya inaasahan na mas tataas pa ito ngayong buwan hanggang magtapos ng taon. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, walang na-monitor ang Department of Trade and Industry o DTI na paglabag sa umiiral na price freeze doon sa mga lugar na nakalagay sa state of calamity dilan pa rin sa nagdaang severe tropical storm na Paeng. Ayon sa report ni Trade Assistant Secretary Anne-Claire Cabuchan, compliant naman o sumusunod ang mga retailers sa pinatatupad na price freeze base naman sa monitoring na rin ng kanilang regional at provincial offices. Kaugnay ito ay paalala pa rin ng DTI na sa ilalim ng Price Act, yung mga presyo ng basic commodities sa mga lugar na nasa state of calamities ay dapat na mapanatili o walang paggalaw sa mga prevailing price o mas mababa naman sa loob ng 60 araw. Yung mga lalabag naman ay maharap sa pagkakakulong sa loob ng 1 taon hanggang 10 taon o multa na pumapalo naman sa 5,000 hanggang 1,000,000 piso o pareho, depende na rin sa discretion ng korte. Yung mga lugar na kasalukuyang nasa state of calamity, yung lugar ng Calabarzon, yung Kabikulan, Western Visayas at yung Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Tala muli namang binigyang diin ng Sandigan Bayan ang babala ng Supreme Court na hindi dapat gamitin bilang weapon para sa political vendetta balaban sa mga civil servants ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Kasunod yan ang pagbasura sa 134 million pesos na civil forfeiture case laban sa yumaong dating Supreme Court Justice Renato Corona. Sa inisyong 48 pahinang desisyon, mahigit 8 taon na ang nakalilipas matapos ang kasong inihain ng Ombudsman, iginiit ng Sandigan Bayan na bagamat liable si Corona sa pagiging negligent nito o kabiguang maideklara ang kanyang assets sa kanyang SALN ng maayos, ang nasabing assets ay hindi dapat na may uri bilang unexplained wealth dahil napatunayang legal ang yaman ng pamilya Corona dahil na rin sa 48 o 45 taong pagsisilbi nito bilang dating Chief Justice sa mga pribadong sektor at sa gobyerno na din. Kung matatandaan, na-impeach ang yumaong dating Supreme Court Justice noong December ng taong 2011 dahil sa kabiguang maisamas ang 180 million pesos na halaga ng kanyang assets sa kanyang SALN. Ang Senado na tumayong impeachment court ay hinatulang convicted si Corona noong Mayo ng taong 2012 kung saan 20 mga senador ang bumoto para i-convict si Corona habang 3 senador naman ang
ang tumutol. Kabilang dyan sina dating Senator Joker Arroyo, yumaong dating Senator Miriam Defensor Santiago at dating Senador at ngayon ay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matapos nga ang impeachment ni Corona, naghain pa ang Bureau of Internal Revenue ng tax evasion case laban kay Corona at sa kanyang pamilya. Nagbunsod din ito sa ilan pa mga petitioners na hilingin sa Office of the Ombudsman sa ilalim noon ni dating Supreme Court Associate Justice Conchita Carpio Morales para imbestigahan ang umano'y ill-gotten wealth ni Corona na nagkakahalaga ng mahigit 130.5 million pesos. Nasawi nga ang dating Chief Justice na si Corona noong taong 2016 sa edad na 67 anyos. Sinasabing isang uri ng political vendetta ang akusasyon laban kay Corona ng yumaong dating Pangulong Benigno Aquino III, kung saan sinabing noon ng dating Chief Justice nang nabubuhay pa ito na ang desisyon ng dating Pangulong Aquino na i-indict siya ay dahil sa kanyang koneksyon sa Arroyo at sa ruling ng Supreme Court noon na buwagin ang malaking sugar state na pagmamay-ari ng pamilya Aquino. Naman, bilang reaksyon ng pamilya ng yumaong dating Chief Justice ay ipinaabot naman nila ang pag-welcome sa naging desisyon ng Sandigan Bayan na ibasura na ng tuluyan ang nasa 134 million pesos na civil forfeiture case laban sa kanila. Samantala muna sa ibang balita, yung paghahanda pa rin assessment dyan sa Ninoy Aquino International Airport kundi pa rin sa pagbuhos ng mga pasero sa nagdaang Todos Los Santos at papasok na rin ngayon na mahaba rin na holiday pagpasok ng buwan ng Disyembre. May mga report pa si Bombo Marlene Padiernos. Nakapagtala ng mas mataas na bilang ng mga pasaherong bumiyahe sa Ninoy Aquino International Airport sa nagdaang undas ang Manila International Airport Authority kumpara noong nakaraang taon. Ito ay sa kabila ng ilang kanselasyon sa mga flights sa nasabing paliparan dahil sa pananalasa ng bagyong Paeng sa ilang bahagi ng ating bansa. Sa datos, pumalo sa 554,852 ang bilang ng mga pasaherong bumiyahe sa NAIA mula October 28 hanggang November 2, 2022. Mas mataas ito ng mahigit 300% mula sa 154,631 na bilang ng mga pasaherong naitala noong taong 2021. Sa domestic flights, nakapagtala ng 322,668 na biyahe ang naturang paliparan na mas mataas kumpara sa 110,939 na bilang na naitala noong nakaraang taon. Habang umabot naman sa 332,184 ang bilang ng mga international flights ngayon na mas mataas sa 43,692 na itala noong nakaraang taon. Paliwanag ng Manila International Airport Authority, ang pagtaas sa bilang ng mga pasahero sa nagdaang long weekend ay dahil sa naging pagluluwag sa border restrictions sa ibang bansa at sa muling pagbubukas ng mga sementeryo sa probinsya. Sa ngayon, ang muling pagdagsa ng mga pasahero sa papalipit na holiday season ang pinaghahandaan naman ng pamunuan ng naturang paliparan. Bomba Elmar, Bomba Ever. Yes, ang concern pa rin natin dito, Bomba Mars, nakalusot na tayo rito sa Todos Los Santos. Ang matinding paghandaan dito, itong papalapit naman na Disyembre, na siyang mas mahaba ang weekend at saka naging tradisyon ng ating mga kababayan, mga OFW. So yung paghahanda pa rin dyan sa NAIA, Bomba Marlene. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Sa ngayon ay mahigpit talaga itong pinaghanda ng pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport para sa darating na holiday season. Dahil yan, aabangan natin yung inaasahan yung pag-uwi ng mga balikbayan at maging yung pagtungo rin sa iba't ibang lugar ng ating mga kababayan sa darating na Kapaskuhan at Bagong Taon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, magpapakalat naman ang Bureau of Corrections ng K9 dogs sa New Bilibid Prison bilang bahagi yan ng hakbang nito na pagpapaigting pa sa laban kontra sa mga pagpupuslit ng mga kontrabando sa loob ng National Penitentiary. Ito ay kasunod na rin ng pagkakakumpiska ng nasa 70
10,000 na mga cans ng beer at iba pang smuggled na kontrabando sa loob ng bilibid nito lamang nakalipas na araw. Ang mga police dogs kasi ay may kakayahang maamoy hindi lamang ang mga illegal na droga kundi maging ang mga mobile phones at electronic devices. Liban pa sa canine dogs ay magde-deploy din ang ahensya ng bomb sniffing dogs. Sa ngayon, patuloy naman ang investigasyon ng Bureau of Corrections sa 55 sa kanilang mga personnel na katalaga sa bilibid kaugnay sa insidente na pinangalanan naman ng mga inmates. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Sa radyo, Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang preliminary investigation naman sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid ipinagpatuloy ng Department of Justice. Makibalita tayo live mula sa Department of Justice si Bombo Gerald Uleb. Bombo Everly, Bombo Elmar, katatapos lamang nitong isinagawang preliminary investigation dito sa Department of Justice at personal na namang dumalo itong self-confessed gunman na si Joel Escorial. Present din itong counsel ng idinadawit sa Percy Lapid slay case na si Christopher Bacoto. Ayon nga kay Attorney Salvador Quimpo, hindi raw kilala na personal ni Bacoto itong self-confessed gunman na si Joel Escorial, kaya nagtataka itong si Bacoto kung bakit at paano siya nadawit sa naturang krimen. Present din itong tumatayo ngayon na abogado ng pamilya Lapid na si Attorney Danilo Pelagio. Sa kabila naman ng mga safety concerns ng ilang Bureau of Corrections inmates, sinabi ni Department of Justice spokesperson Attorney Miko Clavano na pwede silang maratili muna doon sa National Bureau of Investigation pero hindi raw pwedeng ma-admit sa Witness Protection Program ng Department of Justice ang mga ito dahil posibleng convicted ang mga ito sa krimen na kinasasangkutan ng tinatawag na moral turpitude. Narito pa ang tinig ni Department of Justice spokesperson Attorney Miko Clavano. So, because they're all in maximum security, most likely they were convicted of a crime of that involves moral turpitude. So, hindi sila. But we will take measures naman to, and we've been bargaining with them also to make sure that they are safe. We care about their safety, obviously, to preserve the integrity of the investigation. So yan, si Attorney Miko Clavano, itong tagapagsalita ng Department of Justice. Sa Biyernes ay ipagpapatuloy pa itong naturang investigasyon pero hindi pa sigurado kung submitted or isasubmit na for resolution ang naturang kaso o magkakaroon pa ng karagdagang investigasyon. Samantala, sinabi naman ni Justice Secretary Boying Remulla na maghahain ng mga ito ng karagdagang kaso laban pa rin sa mga nasa likod ng Percy Lapid slay case.
itong PNP, Philippine National Police at ang National Bureau of Investigation ay patuloy pa rin pinag-uusapan daw itong mga kaso na kanilang isasampa at kailangan pa nilang kausapin itong 2 hanggang 3 katao na sinasabing very high dito sa chain ng Lapid Slay case. Bombo Gerald? Yes. So, yes, go ahead, Bombo pakilinaw Elmar. lamang kasi yung target sa mga report na unang pahayag ng DOJ maaring sa Lunes. So wala pang kasiguraduhan sa Lunes na mag-file na ng kaso laban dito sa mga posibleng nasa likod o mastermind sa pagpatay sa naturang broadcaster, Bombo Gerald. How's that? Bombo Elmar, mayroon kasing hiwalay na isinasagawang preliminary investigation itong Department of Justice at mayroon ding isasampah na bukod na kaso itong Department of Justice naman na kaso. So, ang sinabi kanina ni Justice Secretary Boying Remulla ay siguradong sa Lunes na ito isasampah, pero yung preliminary investigation dito sa Department of Justice kaugnay pa rin dito sa pagpatay sa broadcaster, magpapatuloy yan at mayroong itinakda pa na isang preliminary investigation sa Nobyembre o 11 o sa susunod na Biyernes yan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Department of Justice sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald di ulit. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, umiinit naman yung issue naman sa presyuhan ng mga tinaguriang Noche Buena items. May mga detalye pa si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, hindi pa nagsimulang magtaas ng presyo ang ilang mga Noche Buena items vendors sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila ngayong nalalapit na ang Disyembre at holiday season sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga nagtitinda, ganoon pa rin daw ang presyuhan ng kanilang mga tinitinda liban sa ilang mga frozen foods at pang-spaghetti. Ayon kay Mang June, nagtitinda ng frozen food, hindi pa naman daw nagtaas ang presyo ng kanyang tindang ham, kaya lang nagtaas na ng 12 pesos ang kanyang mga panindang hotdog. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mang June. Yung ham natin sa ngayon, ganun pa rin naman ang punan niya. Hindi pa naman tumas. Ang tumas lang sa atin yung hotdog. Lalo na yung TJ, ang tinaas 12. Tender 12. Saka yung higante, Fravel. Hindi ko nga alam kung bakit 12 talaga ang tinaas niya. Bawat kilo. Nag-start sa kagahapon. Samantala, ayon naman kay Mark, nagtitinda rin ng mga Noche Buena items. Pang-spaghetti lang ang nagtaas sa kanilang tindahan, ngunit ng ilang mga items ay ganoon pa rin naman daw ang presyuhan. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Mark. Hindi pa, ganun pa rin yung bentahan ko. Kaong 85, tsaka nata 65. Ang presyo ko, ganun pa rin naman hindi pa rin naman nagbabago presyo ko. Medyo mahirap. Sakto lang sa pang-araw-araw. Yan ang bahagi ng payag ni Mark. Una rito, Bombo Elmar, Bombo Ever, sa inilabas kasi na anunsyo ng Department of Trade and Industry o DTI, magkakaroon ng aumento sa mga Noche Buena items sa mga pamilihan bunsod ng papalapit na ang Kapaskuhan sa bansa. Sa ngayon ay pinag-aaralan pa ng ahensya ang pag-release ng price guide. Samantalang ibang mga manufacturer ay naglabas na ng advisories kung saan ang presyo ng ham ay may dagdag na 40 pesos. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, sa iba nating mga balita, madako tayo dyan sa Palasyo ng Malacanang. Maki-update din tayo kung ano ang magiging schedule ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa nakalipas na araw ay naging abala siya. At si Bombo Dennis Mito. Bombo Dennis, kumusta ang schedule ngayon ng Pangulong Marcos? Nasaan siya ngayon? Dito muna sa Palasyo Malacanang, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kakailanganin niyang sumalang dito sa issue ng briefing ito. May kinalaman sa nalalapit na Association of Southeast Asian Nation Summit. At inaasahan na kakapaluban ito ng mga ulat mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na magiging bahagi ng kanyang report sa naturang aktibidad. Dito rin ay magiging ito kasi yung kauna-unahan na pagdalo ng Pangulo sa ASEAN at yan ay mula nang siya ay maupo bilang Presidente ng Republika ng Pilipinas. At dito ay
inaasahan na palalakasin yung ugnayan sa iba pang mga kalapit nating bansa. Ang partisipasyon ng Pangulo sa ASEAN Summit ay nakaschedule naman sa darating na Nobyembre 10 hanggang 13 tatagal yan. Ito ang kauna-unahan nga na kanyang pagharap, kaya't i-maximize daw ng Pangulo yung kanyang presensya at ilalabas yung ulat ukol dun sa pagtugon sa COVID-19 pandemic at ito rin yung pagkakataon na dadalo ang Pangulo sa iba pang mga sidelights. Importante itong mga sidelights na ito para magkaroon ng pagkakataon makadaw pampalad niya yung mga leader ng iba't ibang bansa na kapitbahay lamang natin at mas madaling makakatulong sa atin sa mga panahon, lalo na katulad nitong nakalipas na kalamidad. Bukod sa ASEAN briefing, mayroon din na isa pang aktibidad ang Chief Executive sa Palasyo Malacanang ngayong hapon at ang pakikipagpulong naman sa Chenyi Adventures na nagkaroon ng malaking papel yan dito sa pagtulong sa mga magsasaka kasunod na rin ng pananalasa ng bagyong Yolanda noong taong 2013 at ganun din yung mga nakalipas na kalamidad ay tumulong din sa atin. So ito may courtesy call kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at makikipag-usap din siya doon sa mga miyembro ng kanyang gabinete. Yan muna mga update mula sa Palasyo sa Bombo Elmar. Nababanggit mo itong ASEAN briefing para kay Pangulong Marcos. I understand ha? Malapit na malis na rin ang Pangulong Marcos 18 ng Nobyembre ang kanyang kauna-unahang pagdalo dito sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit o APEC Summit, Bombo Dennis. So 2 weeks from now. So talagang magiging abalang Pangulo, Bombo Dennis. Yes. So parang patikim yung ASEAN event. No? Ito'y pulong dito sa mga kapitbahay na bansa habang yung APEC naman ay may mga plus. Kumbaga, may iba pang mga bansang sumasali dyan, kagaya ng Estados Unidos, may mga partisipasyon sa ilang mga pagkakataon. Kaya aasahan din natin ang malaking mga development at kung anong iuulat ng Pangulo pagkatapos ng naturang mga aktibidad. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala muna sa iba pang mga sports balita, aabangan daw itong Pinoy Olympian na si Carlos Yulo sa sabak na sa championship sa gymnastics at ganoon rin sa mga naging laro kanina sa NBA. May mga detalye naman mula kay Bombo Eliza Eclarinal. Pinahiya ng Orlando Magic ang defending champion na Golden State Warriors sa isang puntos na kalamangan na nagtapos sa score na 130-129 sa naganap na NBA game. Nasayang tuloy ang ibinuhos na 39 big points at 9 assists ng NBA superstar na si Stephen Curry dahil nasilat pa rin ang kanilang koponan. Una rito sa ibang game, nagwagi naman ang Denver Nuggets kontra katunggali nitong Oklahoma City Thunder nang maungusan nila ito ng 12 points sa kabuoang score na 122-110. Samantala sa usapang gymnastics naman, kaabang-abang ngayon ang pakikipagbakbakan ni Pinoy Olympian Carlos Yulo sa 51st FIG Artistic Gymnastics World Championship mamayang alas 2 ng madaling araw, oras sa Pilipinas, na gaganapin sa England. Kabilang si Yulo sa 24 na nag-qualify sa final tournament matapos na pumangatlo sa kanyang huling laban. Sa ngayon, handang-handa na raw ang dating world champion na Pinoy athlete para tangkaing sungkitin muli ang gintong medalya sa nasabing paborito niyang event. At yan ang ating sports balita para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Javier ng Apo Hiking Society nag-iwan ng huling awitin bago pumanaw. May chika dyan ang Star FM Bacolod. Nag-iwan ng huling awitin para sa mga fans si Apo Hiking Society member Danny Javier bago ito pumanaw dahil sa komplikasyon ng matagal ng sakit. Ayon kay musical composer Lori Ilustre, ay na-arrange niya at na-record ng maayos ang awiting huling ginawa ng kaibigang si Javier na kinanta nito sa kanyang hospital bed sa kabila ng hirap dahil sa karamdaman. Dagdag pa ni Ilustre na pinapadinig lang ng nurse ang kanta kay 75-year-old na singer na nasa ospital at tumatango lang bilang pahiwatig na gusto nito ang pagka-arrange ng kanyang kinanta. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Apo Hiking Society member Jim Paredes, sa dami ng pinagdaanan nila ni Buboy Garvillo at Danny Javier, ang pagbuo na ng mula sa pusong mga original songs ang lagi nilang sinisigurado upang madama din ng mga nakikinig. But when you write it with sincerity and talagang with feeling, alam nila na they can identify. Pag hindi nila dama, hindi talaga kakapit. So even with the Christmas songs that we made, we had an album every year talagang I get a royalty check na maganda. Alam ko yung sales niya, no? So, even that one, ang dami kaming sinulat ng mga original dun. Ang huling kinanta ni Danny Javier, Lahat Tayo, bilang paghatid sa kanyang sarili bago pa man siya namatay, kung saan nabanggit sa nasabing awitin na siya daw ay mauna na, ngunit nakangiti niya itong kinanta sabay sa masayang tugtugin. Sige, akong mauuna, pangakong susunod ka ha. Malungkot ang nag-iisa, mas masayang kasama. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, alam nyo ba na sikat din palang tradisyon sa bisperas ng Pasko sa Puerto Rico ang pagkanta ng carol? Ang tawag nila dito ay parandas at ang tawag naman sa mga nakikibahagi ay paranda ay paranderos. Nagbabahay-bahay ang mga ito parang sa Pilipinas, subalit kaugalian sa kanila gisingin yung mga tao sa pamamagitan ng musika at kapag nagising ay kailangang sumama sa kanilang paranda. Pero iba ito sa Pilipinas kasi nagbibigay tayo ng pera dahil kung hindi, pabiro kang tatawaging barat. Sa ating Christmas countdown, 51 days to go bago ang araw ng Pasko. At iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Sinigin lamang nga aga, si Mayor Jerry Treñas nag-post sa iya siniyang Facebook account na nakasaad, I am suspending the ordinance on the LPTRP up to the end of the year unless our amended plan is approved by the board. I am asking the government officials to keep quiet in the meantime until the board has decided on the matter. As an LCE or local chief executive, we need to adjust according to the unique situation that we have. A law is made to serve our people and not otherwise. A government official who does not keep his mouth shut does not serve our people. Sa ikaduwa niya sining statement ni Banwa, daw kasubong iya nga may ginatumod ini siya nga persona or official sa isa ka talatapan. Unlike government officials who are elected and therefore have the mandate of the people, appointed officials are precisely appointed to serve our people. If they cannot serve the people, then they should be reassigned, given a different task of worse terminated for cause. Tisinwayhan ang ginatumod diri sa aton sining alkalde kag gano natabo sa local public transport route plan sang syudad sang Iloilo gin-amend nga nag-agi na iya sa mambalnaton malawig sining pag sinapulay
sa mga nagkalain-lain sinikeron nga mga sektor or mambal nato nabi mga nagkalain-lain sini iyang bahin sang pumuloy diri sa syudad sang Iloilo, mga stakeholders rather. Now, sa bahin karon sang mga empleyado, estudyante, negosyante, nga kung sa inti, kung ako magsala, mga 3 man ka bulan ang ginpatigayon sini nga liwat iya nga pag sapulay agod pamatian ang mga yamo kag reklamo concern sa naglain sini iya nga stakeholder diri sa syudad sang Iloilo. Tuhoy man sa local public transport route plan. So, ining pag-aprobar sang Land Transportation Franchising Regulatory Board para iya nga ma-forward na sa DOTR, maaprubahan man dito kag eventuality mahimuan sang ordinansa, amo na ginlamang kung tani ini ang kulang agod nga maimplementar na ang local public transport route plan. Pero nga ginsuspend sang alkalde naton, tubtob iya sa masunod sini nga tuig until such time kuno nga maprubahan sang board. Amo ning luyag sini naton niya karon nga mahibaluan na with Mayor Jerry Treñas. As per information sa aton sini nga pag panghusisa man, nagpagwa diri sang statement ang LTFRB through Attorney June Altura, nga kung sa din iyaman nga gin state diri banwa nga hindi maprubahan ang amended LPTRP sa syudad sa Iloilo kay man tama kuno ka topsy-turvy pa kun baga ang sitwasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Teno na lang matabo sini karon sa LPTRP sa syudad sa Iloilo. Anyway, yari karon sa aton sini nga linya through Viber ang aton sini nga alkalde sa syudad sa Iloilo si Mayor Jerry Treñas. Mayor, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon sa liwat. Ay, may nga po yun, Bombo Cham, kag sa aton tanan nga tagpalamati, may nga po yun sa tanan. Anong natabo, Mayor, nga gin-extend nimo until next year ang suspension sang LPTRP or the Local Public Transport Route Plan? Well, ginatunan pa sang board ang aton amendments, no? Kahit ubra to amendments base man sa aton consultation. Malapit 2 ka bulan aton consultations and amo ni ang nagwa sa consultation. This is the result of the consultation. All right. Curious kami, Mayor, sa statement nimo sa imo sining social media account nga daw kasubong iya nga may ginatumod ikaw nga appointed person, Mayor Treñas. Well, I only feel bad because ini si Attorney Altura hagad pagwa sang statement nga may mga diferensya, etc. etc. Bombo Cham, ang ining LPTRP iyan isang LTFRB. And pag implement naton dire, gabalabagid sa tutunlan sa mga pumuluyo ta sa syudad. Gin-consult naton ang pumuluyo, gin-consult na ang tanan nga transport sector, kagamo na ning resulta. And we want this to be implemented already. If LTFRB feels that there is a problem, we have no problem not going through this. Kundi nila pag-aprobante, why kita ng LPTRP? All right. What seems to be the problem, Mayor? The problem is with Attorney Altura. If there are kinks that should be resolved, it should be resolved on the conference table. Pero kung gusto nila ma-public statement sila, I am also making this public statement. Kung para sila pilito nila, gabalabag sa tutunlan sa natong pumuluyo, hindi ko yan mag-allow sina.
programa ini sa national government. We have been very supportive of the national government. But to a point nga gabalabag na ginti niya sa tutunlan sa mga pumuluyo ta ginatulod nila, hindi ko ya magtugot sila. Before sini Mayor, sa statement abi ni Attorney Altura, may ara man siya sang ginpalapot sa inyong statement or information nga Mayor, ang dualang-alang aton sini nga amendment hindi kini pwede aw. You know, we are very surprised because Attorney Altura is not even a member of the team. He is the legal counsel, he is the spokesman, but he's not a member of the team that's meeting with us. We do not see any problem with the regional director, but now we feel that Attorney Altura is a problem which should be handled by the regional director. Otherwise, everything will go into shambles. All right. So, as of this time, sa nasaling mo na gani una kang gina-suspended anay ang aton sini nga LPTRP until such time nga maaprubahan ini sa bahin kano sa syudad sa Iloilo, may dugang pabalak kita nga i-revise dira Mayor Treñas sir in kaso por kaso. Actually, mamutya mo ay kita gadali. Kung gusto nila, it will take them 5 years to approve. We will suspend it for 5 years. It's not going to be our problem. All right. Okay. On the other hand, Mayor, nagbisita ikaw kagapon together with Congresswoman Jam Baronda dito sa may Palapala area, sa may seawall. Nakita nyo dito ang halit gid mismo? May mga guba na gintuya sa dalan nga tapik sa seawall. That is a project of DPWH before pag-ubra dira sang housing sang NXA. And for the longest time, even when I was still in Congress, I've been asking DPWH for funds para nga makayoy na. Tisubong naguba na gid. According to Kong Jam, may arak na siya fundo nga na-identify. And according also to DPWH Regional Director, Ari Diriquena sa opisina ko, paubra na nila next year kuno, and they are finalizing the program of work para mabid na nila this year. Delikado para sa mga pumuluyo sitwasyon Mayor kay nakita kag nakakanto ka dito kagapon. Delikado, and DPWH will go there and make some temporary provisions para nga hindi butang sa delikadong mga pumuluyo takag labi na gid sa mga kabataan. So ginakinahanglan ini nga mayara sang sense of urgency na dira Mayor Treñas? Yes, as a matter of fact, November 8 I am inviting all members of media ma-attend upod sa aton sa RDC because we will be talking about the needs sang DPWH, sang NIA, kag sang DENR para sa aton ni sa epekto sang Typhoon 5. All right. Sige, Mayor Treñas, sir, thank you so much for your time. Maayong hapon sa imo. Saluwat, have a nice day, sir. Thank you, kag maayong hapon sa tanan. Deriwavit si Mayor Jerry Treñas sa aton sining mga kabumbo. So, nagalibog ang ulo sa aton sining alkalde kung amoy adto ang mga nangin statement coming from engineer or attorney Salvador Jun Altura. Kay tiyambal ganisa nga alkalde, siya hindi man siya membro sa team. He is the legal counsel and at the same time spokesperson. But kung sa malipot pa nga pulong kung tani duway gini kalabot-labot si Attorney Jun Altura. But anyway, ginatingwaan ta nga malabot diri si Attorney Jun Altura agod nga makuha man ang iya sining side kay ti do kasubong iyang sa aton sining mga kabumbo do ginaduso gid sang LTFRB ang hindi iya matulon sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Kag ang syudad way man kuno iya nagadali in terms abi sa pag-aprobar sang local public transport route plan. Okay, very much welcome man kuno ang kung may mga revision gid man or may mga amendments in the future sa aton sini nga mga kabombo ti way man kuno ginadalian gina sa aton sini matag palamati. Pero ang isa man kung tani diri karon sa aton sini nga ginalantaw, no? Ang negative effect, no?
sabahin karon iya sa mga stakeholders, sa mga commuter, empleyado, estudyante, negosyante, nga ang means of transportation amo iya ang public transport. Araw na tuwablaw sa aton sinima kabumbo, my goodness. Pagdulog sa isa kasalakyan dinalagan ang mga pasahero lamang nga magkauna sakay sa salakyan or sa public transport, public vehicle, public utility vehicle, public utility transport. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Ano pang mga revisions nga duay gid nagasanto sa LPTRP sa syudad sa Iloilo. Kay ang problema abi sa aton sini nga mga kabombo, naibaluan naman naton ini since the beginning nga ang mga programa iya kag proyekto sa national government daw ginhimo sininila iya nga pang-uniform sa tagsa sini ka local government unit, of which maayo lang kung tani kung magsanto, pero katulad sa syudad sang Iloilo, may mga boundaries kita diri nga ti first town na dayon, boundary gani no sa aton sinumatag Plamati. But ang but ko silingon bala sa aton sini nga mga kabombo, no? Lain iya ikumparar nimo ang sitwasyon naton sa iban sini nga mga local government unit. Kaya nga aton sini nga boundary iya tama klapit. No? Diri sa may Haro, ara na dayon ang banwasang Pavia. Dito sa Arevalo, ara na dayon ang banwasang Uton. Other side sang Haro kag Lapas. Other side sang Haro, Liganes. Kung diri ka naman sa isa ka side sang Haro Magagiti, ara na dayon ang Dumangas. Tinagakinahanglan man sa aton sini nga mga kabombo nga hatagan sa nagakigo sini iyang konsiderasyon ang mga provincial jeepney nga karga sang ila sini mga pasahero kag maga-terminate diri iya sa sulod na sang syudad sang Iloilo. Pero ano ang pang nakita sa nga DOTR abi or sa nga Land Transportation Franchising Regulatory Board nga ti nawala gid sa gyapon nila gin konsiderar ini kag amunay, no? Isa lang abi ka template ang ginplastar sa nga DOTR para sa local public transport route plan. Kag inang template, under sinang template, sa aton sini nga mga kabombo, why man yan nagasanto diri sa syudad sa nga Iloilo. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Tinong plastada sini nga gulpiada lang nagamo sini abi gani naton padulong na ni iya sa paghitso sa nga mga public utility transport naton diri sa syudad kag subong man sa probinsya sa Iloilo. 49 minutos nakaligad sa takna sini nga last 12. Anyway, ang anong-anong kay alang-alang pa sa aton sini nga mga tagpalamati. Sige, balik-balikan ta, tinguan ta Andrea nga mapasabat si engineer or si attorney Salvador Jun Altura, no? Sa aton man sini nga pagpangalagad. And speaking sang damage nga natuga iya ni Bagyo Paeng, ti may guba na kuno nga daan iya before pa man ni Bagyo Paeng mo. Nadugangan pagid ang guba sa aton sini nga mga kabombo sang seawall dira iya sa may Palapala area nga kung sa diin makita ninyo banwa sa ginpadulungan sang alkalde kag sang kongresista,
tuma nag iniya ka delikado kay nagkalalok ab na tong pavement nga ginaagyano. Hambal gani isang alkalde sinyati delikado inis pumuluyo dahil labi na gid sa mga kabataan. Si Director Nery Bueno nagpadulong kuno sa talatapan ni Mayor kag nakaistorya na sila tuhoy sina dire kay malawig kag madugay na nigali nga ginahingyo sang alkalde nga ipakayo na da. Pero sa subong basiko na makayo na gid ba na. Sa aton man sini karon niya nga mga kabombo. Anyway, dugang nga mga balita kag impormasyon panumbalikan naton diri man sa aton sini pare nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang oras nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatilo. Tos nakaligad sa takna sining alas 12, balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini karon nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Kay hatagan naton sa nagakigo sini iyang tion kiron ang mga nagapangunaman sini nga mga issues kag balita diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, partikularmente sa bahin karon iya sining LPTRP kag subong man sang damage dira sa may Palapala area nga natugan ni Bagyo Paeng. Sa aton sini nga mga kabumbo ti sa mga laragway nga aton sini nga nabaton, ginapakita dira kag ara man gani dira ang ang presensya sang duwa sini ka mga opisyales naton, si Mayor Jerry Treñas kag subong man si Congresswoman Jan Barunda. Kitaon dira ang halit nga natugaman sang Bagyo Paeng sa may tawag si gani sa may seawall. Liyo ko Bombo Umel ang agi ni Bagyo Paeng dira sa may Palapala area. Sus Maria kagusip nga nag-kralok ab na. Sa sining pagbaha kag siyempre sa hampak man sang balode. Sa aton sining mga kabumbo tinagakadapat kuno nga sa mas labing madaling nga panahon mapakayo ini kay delikado na dira para sa mga pumuluyo. Subong man delikado para iya sa mga kabataan. Tidamo na ang kabataan dira sa may nasambit sini karon iyang area. Sa aton sini mga kabumboy tama na pangayo sini basi kung maghurog paas na dira karon. Pero anyway, standby kay may ara naman kuno sang natalana sini nga budget sa aton sini nga mga kabumbo. Sige, no problem gid. Ti gintingwana to malabot si Attorney John Altura. Nagpahayag si Engineer si Attorney nga
Hindi lang ko na mag-komentar si Attorney John Altura. No? Kaya ti luyag man nato mapresentar kung tani diri ang magtimbang sinigabahin. But mal ni Attorney Altura, sinya ti hindi lang ko na mag-comment. Tiway gid sang problema, Attorney. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ati uy, siyempre. Why hindi gid matabo nga boss na. Kaya ti ang mal ni Mayor. Why ang problema ang regional director mo? No? Ang problema ko siya sa regional tura. Pero sa totoo lang, Mayor, ang problema, si Arde. Si Arde, ganyan problema da. Kay kun si Arde, si DJ RD6, ara lang siya, permi siya sining opisina, siya nagatubang dira, siya nagatambong, ginatindugan niya ang responsibilidad si isa ka regional director sa aton sining mga kabumbo. Hindi mabudlay ni nga istoryahan, Naibaluan naton nga mayong relasyon ni Director Richard Osmeña sa kay Mayor Jerry Triñas. Ito mga kasubong sining nga problema sa LPTRP, sa aton sining nga mga kabumbo. Madisponiran niya dayon. Sa aton sinamatag palamati, galing kita yung nagkakatabo. Ang sitwasyon banwado, kabiyanan niya, ni dayon, maano mo may nabiyanon maning nga klase sa tao si Arde. Sa personal nga pagkatao ni Arde Osmeña, ay kita question numero 1 ka, numero 1 ka mainabyanon, o galing gina question tarde, kay why mo na ginatungda ng imo siniresponsibilidad bilang regional director. Personally, Arde, payo kaya nga tawo, sandig sa mga kilala ko, kag nakakilala man si mo, mainabyanon ikaw. Mayo ka sa PR. Muna nga tinamo mamigo mo. Pero hindi mo man pagkalimtan nga may responsibilidad ka bilang regional director. Di Blarde? Kamusta ang income sa Sinamak? Ang oras sa Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna sini nga last 12. Diriman sa pagpangalagad sa nga bumbuhan ay sa udto. Siguro mas ginpakamayo siguro ni Attorney John Altura nga istoryahan na lang kung ano man ang nangin mga problema sa LPTRP sa aton sini Makamombo together with the mayor kag pila pa ka mga miyembro man sa technical working group sa issue sa bahin karon iya sa local public transport route plan. Oras sa Bombo Radio, 59 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12. Standby sa aton sini mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Kung ang aton sining alkalde naghatag sang assistance sa mga napektuhan ni Bagyo Paeng, ang Uswag Ilonggo ti siyempre tatapon niya gini ang mga Ilonggo alang Ilocano to tatapon niya kay Uswag Ilonggo gani. Di ba? Ang talatapan sang aton sining representative sang Lone District sa siyudad sang Iloilo through the office of Senator Bongo ang nag-extend man sang bulig pinaagi sa Department of Social Welfare Development. Tapos may panghatag pa to sang sapatos gapon. Guwapo niyang sapatos menino, rubber shoes niyo. Color blue. Ano to? Black? Parang naawan ko diya, blue. Sa aton, sinimatag palamate. Pero ako, puti akon nga sapatos nga hilig. Puti, gray, mamamo na bla. Naininihap pa. Anyway, sa aton, siniga mga kabumbo. I-check lang naton. Ingwanta dre ang linya ni Congresswoman Jam Baronda. At the same time, hibalon taman ang iya sining assessment kag plano tuhoy sa seawall dira sa may tawag siya gani seawall dira sa may Palapala area kay kagapon sini padulong sila mo ni Mayor Jerry Triñas kuno ka magpang sikyar sang sitwasyon didto banwa kuno nung extend sang damage nga gintugaman ni Bagyo
Bagyo Paeng. Sa aton sini karon nga mga kabumbo makon mo. Gamay na lang ni nga basyada sang dagko sini nga balod kag trotay o gamay. May tsansa ni nga magurong paas siguro kung dako sang guak gali dira sa sidang siwol ginagyan sang alkalde kag sang kongresista tao. Sino nang upod nila man si Kap Suliman? Sa aton sini nga mga kabumbo, standby sa aton man sini nga pagpangalagad diri man sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, Sige, way gid sang problema. Standby man kay speaking sang mga guba-guba blane. Unahon ko niyan ay ang report ni Bombo Peter Jan Bayesca kay ang City Agriculture Office gina-consolidate na sa karon ng damage man nga natugas ang Bagyo Paeng sa mga pananom diri sa syudad sa Iloilo. Ang bago gani kang gina kay Bombo PGB, kung tinuway man di talamnan, master, yan nung imo nga way talamnan, at toto yung talamnan sa may San Isidro, Stabok Suba, ara dito ang talamnan sang syudad sa City Agriculture. Sa aton sino mga kabumbo, boti ang mga amo nakita nyo naga-green-green, ang epekto sinini pag-agi ni Bagyo Paeng, lang tawabla sa aton sino mga kabumbo, hindi pa nang isa. Ang isa na lang naga-puro laya tubla bumbo umel. Una-una naga-green-green anay. Tapos Sos Maria Kagusip, agya ni Bagyo Paeng laya tanan mo. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Check pala naton ang dugang nga mga balita kag impormasyon with the Bombo Peter Jan Bayesca. PJB Master sa report please come in. Sa pinakalites karon na ginatang consolidate diri kag gina-coordinate sa City Agriculturist naton through man sa iya sini nga mga sinakupan dira o kung mga nasakpan dira nga naga-coordinate madrikta diri sa mga association sa mga farmers naton nga una diri sa kabilugan ang association sa mga farmers naton sa idalom ini ni Mrs. Maribik Pastoliro. So siya ni karon ang nagatang consolidate diri sa nagkala damage diri nga mga pananom diri Bombo Champ. Actually hindi lang niya sila nga mga talamnan lang o kung nanguluman kundi kagalakip diri sa mga livestock bla o kundi mga sapat man nga ibanti ko nagkalamatay man dira tugas ang baha. May mga baboy kung ano mga ginasaguran nga makasapatan muna karon ang ginapang consolidate kay iban diri Bombo Champ ang sa parte sa uluman naisod din siya. Suno man diri kay Ma'am Maribik Pastoliro sa magpagpangungutan naton kinasang aga. Pero ang isa ka daw maburubudlay nga daw ay nakapaidalom iya sa pagpa-insured sang ila sa mga pananom. Inengga tanom iya sa mga ulot-tanon di bala. Magluwas bi ko mga hybrid nga klase ka mga tanom like mga mangga bidra o kung nagkala dugos tan imo sila mga pananom nga mga mangga dira. Ati ko na insured na lang siya. So sarang mo iya maklaim through sa insurance. Ang mabudlay lang ngara mga pananom iya ngara pampang iya sa talamnan mga nagkalahapay dire tapos nagkalaluo pareho sa mga litos, mga bombay, pitsay, ang iban nga mga tanom dire Bombo-Champ nagakalalamang na siya sa mga parte sa talamnan naton tinagkala submerge na siya. Nagtapos may araman nga parte ulumayan nga nagkalahapay daw galarabo de pila lang kadlaw kung tani ni garabo na siya pero kay bagod sa tuga iya sa tumang kabaskog nga paghuyop iya sang hangin so nagkalahapay na siya kag dugangan pa nga sa pila kadlaw to nga grabe ang pagbubo sang ulan so nagkalalumos sa taning mga uhay niya so kumbaga ang natabo sa diri so dako ka damage ni sa mga kalabanan naton diri nga panguma tapos ang iban sa diri ginapinas may mga financing ni tapos ginagastuan so dako kapamerdihan sila sa mga mungumaraton. Yari bala no sa kabayan sa pagkuha nato sa action si Sir Inigo Ringalao sa City Agriculturist Bombo-Champ. Pag-area is paan niya natin rapid report kay ginsa tanan sa una kay wala na sila sa una ringa muna. Tapos ipasa tanan siya sa babaw City Office kay ipasa na sa National Office kay wala man na iya kwartang City Agri ko na noon yan ang indira. Sa report nga sa iya ang monitoring part kag of course kay istorya na kanila mabik
Party sina kaysa una ang kagamobla sang ilang rapid kagtandaan mo kabudlay na bala mag-assessment kagang aton mga tao hindi sila ang nag-assess is nga rapid nga tao ganay lang na siya kag-updateanay is naigo mo na sa bagyo. So kaya mo na siya nga naghimo na ko report on fisheries kag sa tanom kag sa partly sa livestock. Kag ginpasa ko na to sa mayor's office kag ginpasa man namon kay Dr. Sobre Vega sa DA Region 6. Muna siya ang as of subong updated na ginhimo sa City Ag. So bali sir, so nakadepende pa na kung mabudgetan na siya o kung sa part sa DA naman kung tagaan na sang financial assistance, amo na kung lang. Wala mo na yung kapasidad ang Iloilo City Ag aside sa technical kag sa yung mga pang-band-aid nga klase assistance. Mahimo siya kay wala man hindi man saya ang nagaduhol sang assistance kaya nga substansya wala masiling kapitig mga bugas mga anansya no. Another hinimo tan din kampanya tan todo ang PCIC nga insurance kaya mo gid man niya no ka abugat pa insure na ato mga tao kay libre hinay sila kung sila pagiging kalamidad and magsala para tigera. That is a big question for us nga kung sa timpo gani nga tawhay mga campaign gani ang City Ag kag ang PCIT nga insure ninyo nga pananom ang inyong mga sapat even yung mga boat ipa-insure nyo sa ato mga lideres ng kapitani buligan nyo sila pa-insure ay hapos mga nabi ang proseso galing kayo may nagapilerma lang na indra sa barangay. Kay prone kita sa kalamidad mo, hindi namin iya kung magkalamidad yan sa naka-insure na kamo. Basta? So nabati Andre Cesar Inigo garing galaw kay daw dito sa Bombochamp nag-check to sa sa mga party baybayo naton bala kay bala mo may samaduduan sa unang City Agri naton datang release kag may nagatag iya sang ano man bala budget para dito kag ipagi masisit agriculturist naton da nagpanagtag ni sila sang tong mga baro-baruto bala sa mga mangingisda ta ti ang iban sad to ti nagla damage man. So ginapang consolidate nila kag ginapang kuan di sa mga pictures na dra or kung ano dra nga dapat may initial sa mga may initial damage na master pila na may natag si Garigalaw sa kabilugan kung pila ang suwong kay do nag-abot ni sabay ano mo last ang November kung October 31 bla kay do nagpatigayon ni siya sang seminar sa parte sa anti-smoking naman ibla. Kaya mo do subong gin tagaan man attention diri kung ano ang mga nagka-damage to. Ang pagfacilitate diri kay Mama Rebek Pastolero daw ginpasa diri ang association president sa mga farmers naton nga siya ang ma-monitor to kag ma-consolidate to sa mga nagka-damage nga mapananom. Tapos ya kung na-covered ka imo ya sang insurance kay do magkasiguraduhan nga na-insured imo nga pananom sa kung do may chance matagaan ka. So man karon ang isa ka ginapang facilitate la kag dapat antes mag-submit ka mga sang dokumento diri Bombochamp kompleto para do hindi na magpabalik-balik bla. Sige. Pasaka sa Department of Agriculture naton. So may direkta man dira nag-assessment diri sa City Agrita para bisan paano insigida iya nga matagaan iya sang mga assistance man ang ining mga membro sang aton sini nga mga mangunguma kag hasta mga parte nga panag-iya sang punong bla nagapang nga dapot man to nga nagalalawas to mga isda to kag mga punot nga nagkaladambit sa ila dara so mo man isa kag gina-plastar karon diri sang City Agriculturist naton pero na ako gid nga waya sing pundo ang City Agri so ma-facilitate nang sila para sa mga bulig man sang iban nga mga sektor naton o kung sa siya sa to gobyerno ila pinagid sa Department of Agriculture diri Bombochamp. All right. Walti sa report naton na Bombochamp kadugang pigkaron i-plaster nato sa ato man diri nga pagpunabalik. So nigilaman sa Bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Assistant Overall number 1 Sirido. Basta Radio.
Bumbo! Salamat gid Bombo PJB Master sa imo sini nga report. Balikan tani karon sa may sitio Unas Barangay Santa Cruz San Miguel to. Kay ginabantayan karon to sa nga punong barangay kay hindi to malubngan sa nga baboyo. Kag i-rejoin the report tani karon with Bombo Lindsay kung naara na gid man balang confirmatory result sa blood sample sa mga baboy nga nagkalamatay sa 3 ka mga kabanwahanan nga yara sa pink buffer zone. 11 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohan ay sa udto sa gihapon ka mo Bombo Cham Blanco Hover. Standby anay kay i-check tato ng linya ni Lone District Congresswoman Jam Baronda. May kantanan sa sining ginextend man nga bulig ayuda sa aton sini iyang kongresista. Now, through the office man sang senador, no? Si Senator Bongo ang pinagi man sa Department of Social Welfare Development sa aton sini nga pagpangalagad karon balik-balikan naton ini pagkatapos gilamang sang pila ka importante sini nga mga panumdum. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok. Nangalaw na. Balik sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto ka sa gyapon ko po nimo Bombo Cham Blanco Hover. Sa linya naton sa Sinimatinyon via Viber Live, ang ikaw po naton si Lone District Congresswoman Jam Baronda. No, kagapon nagpadulong si Congresswoman Jam dira sa may area sa may Palapala. Kung sa din gin-inspect dito ang damage ni tugaman ni Bagyo Paeng. Naghatag man sang ayuda sa aton sining mga kabumbo nga mga apektado karon sining nasambit karon iya nga bagyo. Congresswoman Jam, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay sa Good afternoon.
May kasulod si Kong. Pambutsan, Yes. kagaman sa palangga natin yung mga pumuluyo, pasensya. Kaya ari kita subong. Yes, ari kita subong sa may Merkado Iloilo na opening no, para sa to support the local na mga Ilonggo locators. Alright, Congresswoman Jam, mauna ako isa sining ayuda man nga ginhatag naton sa aton sining mga kabombo or sa mga taga-syudad sa Iloilo nga epektado ni Bagyo Paeng through the office of Senator Rabongo and of course ang DSWD. Congresswoman Jam, ma'am. Yes, no, natapos na kagapon nga adlaw no paghatag naton sa ayuda sa mga totally damaged and partially damaged. Naglabot ina mga 800 kabilog and I was informed yesterday may mga 100 plus pa daw wala matagaan. Hindi magkabalaka kay as soon as available ang cash ng DSWD aton i-request no ang DSWD para sa ila payout. Luyag ko lang magpasalamat. Of course, it's always in collaboration with local city government of Iloilo, Mayor Jerry Treñas. Kay Senator Bongo nga nagbuligid sa aton, kabalo ka kada may mga problema, isa lang siya ka-text kay ginatunga namon ang mga kinahanglan para sa aton syudad. Salamat gid Senator Bongo kag amo man kay Speaker Martin Romualdez nga naghatag man sang tunga man para may suporta sa aton distrito. Alright, kung may ginhatagan man kita kagapon sang rubber shoes, pwede mo mistoryan parte sa sining rubber shoes do kadamog isang interesado sila dire. Kabalo ka always, perbe nga kada kitanay naton no, in collaboration with Office of Senator Bongo, may ara na siya para raffle sapatos, may ara cellphone, may mga bula. So kagapon, ang nag-speech siya pagi sa online. Then kung ang mabalaan mo ang answers ng sabat nga, sa sabat sa iyang speech, may ara ka nga libre. Do raffle tani, but ginubra namon kagapon nga question and answer portion. This is one way to para nga mahatagan, mabayluhan sa yuhom ang mga siyempre kasubo nga gin-experience man sa aton sini nga mga kabombo diri sa syudad sa Iloilo during sa severe tropical cyclone na Paeng. Tapos kagapon nagbisita pagid kamo ni Mayor sa may Palapala area nga kung sa din ang seawall. Grabe ang damage dito, Congresswoman Jam, ma'am. Yes, bala mo may mga grupo sa atin kami nakaupo sa atong halangdon nga mayor ang mga ginadamo problema sa mga kapitan dira na gina-forward. So nagkabalaka gid si Mayor while I was in Manila, in-forward niya sa ako ng video na naguba na gid no ang dike dira sa may Rizal sa may Palapala 2. So ginsend ko man dayon sa iya ang video that was taken like 2 years ago. So grabe na gid, kinanla na gid. Then I also informed him na amo ini ang priority project namon nga kung sa diin gin-endorso man sa aton nga mayor kaupod sa OCD nga ginpa-check up na naton sa pidala ka bulan nga naglilingkad. So actually naplanuhan, may plano na ina in collaboration with OCD, with DPWH, with the government of Iloilo kay sa aton opisina. Si Mayor gani nagmuno man kung ikaw na lang kuno mangita na dira sang pamagyagod nga mapakayo na dira, Congresswoman Jam. Well, may ara na kita no nga ginahulat na lang naton ang final approval. Ma-secure natin ang 500 million pesos na pondo para sa seawall. At the same time, access road na lang. Kagong tagaan pagid sa maayo nga dako nga pondo buhaton pagid natin bright express lane sa Iloilo City. Kumbaga ma-connecting all the creeks sa aton nga syudad para parang hitting 3 birds at the same time, access road, flood mitigation at the same time. Nakabulig kita sa programa sa gobyerno para sa ma-secure and safety ang aton motorists nga mga nagabike sa syudad sa Iloilo. Yes. Kung by the way, i-clarify ko lang, pila ang ayuda nga ginhatag naton in terms of financial assistance sa mga partially kag totally damaged? Well, sa totally damaged, naghahatag kita 10,000 po sa DSWD and 5,000 sa mga partially damaged. Alright. Sige, kung balang ko nga may tambungan pa ikaw nga isa ka event dira. Thank you so much for sharing us your time here sa Bombo Radio. Maayong hapon sa imo, Congresswoman Jam, ma'am. Yes, Bombo Cham, luyag ko lang mga hayo sang mag-agdas ang tanan nga mga Ilonggo diri sa syudad sa Iloilo na open subong sa Iloilo Convention Center. Ang merkado sa Iloilo, years 3 na ini. Muligan naton ang mga local, small, medium enterprises natin ng mga negosyante ng mga Ilonggo. Let us support them
Kadto na di kamo kang magbakal, magkaon o kung mag-shop. God bless everyone. Thank you so much, Bombo Cham. Alright, there you have it, si Congresswoman Jam Baronda. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, di may nakabaton dito sa 10,000 and 5,000 pesos. 10,000 para sa mga totally damaged, kag 5,000 para sa mga partially damaged nga napektuhan ni Bagyo Paeng. Kagining sa may seawall dira sa aton sini nga mga kabumbo, may ara na isang plano dira. At the same time si Congresswoman Jam na ang may ihibalo sina dira sa aton sini nga mga kabumbo sa pagpangita sa pondo para nga mapakayo na dayon. Kay ti ang hambal ko gani kay gina kay Mayor Silikuti, dapat may sense of urgency na dira kay delikado sinya, dapat lang kay delikados pumuluyo labi na gid sa mga kabataan. So nasiling man sa alkalde ta kagina, and of course siguro si Congresswoman Jam magatambong man by November 8 may ara sang RDC meeting nga pagpatigayunon man mo. So dira man tagsa-tagsa sini mga plastar sang mga extent sang damage nga natuga sa ila sini nga lugar, kag subong man ti pangitan sang mga medyos posible sagod nga mapakayo sa labing madali nga panahon. Ang oras naton 22 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga panumbalik ka banwa. Anong resulta sang pagsinapol? Ara na gid man balang confirmatory result sa mga nagkalamatay nga baboy sini sa Pink Buffer Zone area? Ano naman ay ang mga pagpanghangkat or challenges nga ginpangatubang sa Provincial Veterinarian Office sa aton sini nga mga kamumbo or Provincial Veterinary Office bangod sa sining paglupok sa African Swine Fever diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Kagang punong barangay dito sa may sitio unas barangay Santa Cruz, San Miguel, nagatutok to sang gyapon nga nagabantay nga hindi paglubngan sang mga depopulated nga baboy ang ila nga lugar. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumang oras. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang Lapas ba? Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na sa pagpalayag sa Bombohanay sa Uto. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Latest update sa African Swine Fever diri sa probinsya sang Iloilo. Ara na gid man ang results sang blood samples sang confirmatory tests. Sa sining mga baboy nga nagkalamatay nga yara sa tatlo ka mga kabanwanan nga buffer zone. Kag ano nga mga challenges ang ginapangatubang karon
sang Provincial Veterinarian or Provincial Veterinary Office. May kantanan sa African Swine Fever. Check naton si Momolin. Si Momolin sa report. Please come in. Nabato na bombocham sa Iloilo Provincial Veterinary Office ang isa ka resulta sa blood samples nga gina paidalom sa confirmatory test sa dari sa my Bureau of Animal Industry agod nga matukiban kung bala positibo o kung negatibo sa African Swine Fever ang ining mga blood samples na ginapadala o galing sa subong bombocham hindi pa ina ma-divulge sa aton since nga una anay nagpatigayon anay sa pagsinapol ang Provincial Veterinary Office sa concerned local government unit. Nakigsapol sila with a local chief executive kag ginaplastar pa lang sa buong bombocham suno kay Provincial Veterinarian Dr. Daryl Tabuada ang border sa subong nga mga tinion. So sa pagproseso nila sa ining for example may ara-abi sang kaso sang African Swine Fever ang isa ka lugar or isa ka banwa. Ang una diri nga patigayunon bombocham amo ang pagkordon sa 0.5 kilometer radius. Wala diri sa aton pakigbahin sa Provincial Veterinary Office if it's a positive bala ang ining unang result nga nabato nila or negative, pero ginahulat-hulat ina naton since nga tinaga-ara pa on field pa lang subong ang mga personnel sa Provincial Veterinary Office kag nagapatigayon sa pagsinapol sa mga concerned ayon sa man sang gobyerno diri sa may probinsya sang Iloilo. As to the process sa sining surveillance, sabi nga ginapatigayon if ever may ara na sa first case ang isa ka banwa, ginakordon ina siya ang 0.5 kilometer radius within sina bombocham nga mga sakop nga mga barangay dira sila ma-depopulate o kung pagpamatyon ang ining mga baboy. Pero ang ginaobra sang Provincial Veterinary Office gina-surveillance anay ang 0.5 kilometer radius ga-conduct dira sila sang contact tracing kag sa sulod sang 0.5 kilometer radius ginalantaw dira kun diin ang source diin naghalin ang virus kay ti part na siya sang contact tracing. For example, bombocham ang baboy abi gindala pagid sa iban nga barangay didto naman niya mapatigayon sang surveillance ang Provincial Veterinary Office sa pihak nga barangay kung sa diin gindala ang ining baboy nga tinatukiban abi nga positibo sa African Swine Fever. Ginakonsidera man diri sa mga barangay balakang mga farmers nga naga-report kung may ara abi sa mga mortality sa baboy or may mga nagkalamatay dira nga area sa ila sa mga baboy. Bombocham kaangay na lang sing isa ka barangay sa may banwa sang San Miguel bisan tuod nga ti wala sila madalas wala sa contact tracing o galing kay may nag-report nga farmer nga nagkalamatay ang iyang baboy, immediately nag-conduct ang Provincial Veterinary Office sang surveillance. May ara man nga instances kung kaisa ang ining mga technician bala nga nagabakuna bombocham sa mga baboy, gina-check man ina kung sa diin pagid sila yan nagsulod or sa diin pagid sila yan nagkadto nga mga piggery agod nga matrace ina bombocham. When it comes naman sa challenges ng ginapangatubang subong sa Provincial Veterinary Office bombocham, ang gina-consider diri nila nga pagpanghangkat amo gidya ang disposal area. Kaangay na lang abi sa banwa sang Oton, disposal area man niya ang ilang problema nga tani every barangay suno kay Dr. Daryl Tabuada kung tani may ara sang disposal area or pwede abi malubungan sang sining mga baboy. Amo man ina sa may banwa sang San Miguel kati matandaan naton may mga pipila ka mga pumuluyo sa barangay nga nagareklamo kay nga adidto pa kuno ginadala ang ining mga baboy kag ginalubong niya sa ilang area. Amo na ang natabo to ang ground zero kag 0.5 kilometers sa may San Jose bala sa subong ang banwa sang San or ang barangay San Jose sa may banwa sang San Miguel may pipila pa ka mga baboy nga wala na ubos depopulate kay tinagaka problema sila subong sa burial site bombocham. So ang concern amo nga gina depopulate ang ining mga nagkalamatay nga mga baboy kag isa pagid sa ginapangatubang nila bombocham nga pagpanghangkat amo ni ang resistance or ang pagpamalibad sa mga farmers sa mga hog raisers naton nga hindi nila pag-depopulate
ma-isolate ang ilang mga baboy sa subong. Si Governor Defensor may initiative naman nga ginaobra kung sa diin ginalantaw dari nga mahatag sila sang incentive sa mga hog raisers agod nga bisan pa paano makapasugot ang ining mga hog raisers nga ipangpamatsyon ang ilang mga baboy kun madala sa contact tracing or makabatyag abi sang sintomas ng African swine fever. Yari aton pamatian si Dr. Daryl Tabuada ang head sang Iloilo Provincial Veterinary Office. Ang proseso sa surveillance, number one, if index case, for example, may arang ito nga first case, we will ikordono nato na, butangan nato sa 0.5 km radius. Within 0.5 km radius, dapat i-depop na. Pero what we are doing is yung surveillance naman liwat ang 0.5 km radius. Nagakanda kita contact tracing. For example, sa sulod sa 0.5, ginalantaw naton dira kung din ang source, kung ang baboy kung diin naghalin posible ang virus, kag ang mga baboy dira sa sulod sang area nga kung diin nagkaladto. So amo na siyang part ng contact tracing. Kag kung madala ka sa contact tracing, for example, ang idik sa ni A gindala sa dito sa pihak nga barangay, dito naman kami na surveillance sa pihak nga barangay kung diin gindala ang idik. So mo na siya ang aton nga parts ng contact tracing. And also isa ka gina-consider namon for those municipalities, for those barangays kag farmers nga naga-report nga may mga mortality. So ang sa case sang barangay 15, wala ni siya madala sa contact tracing pero dadala ni siya, nag-report ni siya ang farmer nga nagakalamatay ang iya baboy. So immediately naganda kita sa surveillance dito. Every index case gina-investigate na naton kung diin ang source, kag diin gid pangdala ang ilang mga baboy. Or kung ano mga contact, for example, veterinary services, may technician bala dira nga nagbakuna, nag-EI, di na siya naghalin, di na siya nagkadto sa sunod, amo na siya gina-trace naton. Ang sa first naton nga case sa uton, number one challenge of course, disposal area. Amo na siyang ginahambal perminigog nga dapat every barangay may disposal area gid. The same with San Miguel, disposal area man ang amon nga challenge dira. That is why hasta subong ang ground zero namon kag ang 0.5 km radius nato nga San Jose wala namon na ubos na depop tungod nga magka-problema kami sa burial site. So ang concern namon subong is ginauna namon anay depopulate ang mga nagakalamatay ng mga baboy kag ang mga farm infected na nga damo nagakalamatay. So mo nang ginuna naton subong kay challenge ang disposal area. Ikaduha, siyempre ang resistance sa mga farmers. Damo gid nga resist. That is why nga may mga initiative man na sigog nga mahatag kita incentive para at least malisin ang atong resistance sa mga farmers na mag-operate man sa ato. Nabatian Bombocham si Provincial Veterinarian Dr. Daryl Tabuada. So within today Bombocham hulat-hulaton naton ang ining pagpagwa kun ano man gid ang nangin resulta sa sining mga blood samples nga ginpaidalom sa confirmatory test kay ti kaina sa pagpakigangot naton kay Dr. Daryl Tabuada naga-discuss pa ini siya sa concerned local chief executive kag ginapatigayon pa nila subong Bombocham ang border sa 0.5 kilometer pero with regard sa Banwa wala pa ina mapalabot sa ato ni Dr. Daryl kay hulaton lang if matapos na tanan-tanan mahitso na ang tanan nga ginaobra nila nga tikang sa may certain Banwa kung sa diin may ara na sila sang isa ka result nga nagwa pero sa resulta nga ina if ever positive or negative ina ginahulat pa naton sa bahin sang Iloilo Provincial Veterinary Office Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade. With due respect sa mga concerned, yung mga local government unit nga apektado sa African swine fever, kag mga nagatungod sa ila sini katungdanan. Pero kung lang tawon naton sa aton sini nga mga kabombo do kasubong nagilamang abi karon iya ang lihok is for the sake of compliance. Pila ka mga kabanwanan nga nagyanta sa aton sini nga mga kabombo nga ti tarpaulin lang makita ta nga nagasiling nga this is a border checkpoint area, slow down. Pero why man tawo?
tulda-tulda, tarpaulin, mula na nga aton sinikita. Ini na kita man ni mag-upa kung eventually way tama na pangayo, pero kung magpadayo ning just for the sake of compliance, delikado. Eventually ba si maglatom sa bugos nga probinsya kag lakip ng syudad sa Iloilo? Kabay pa hindi. Pero kung sa nasiling na magpadayo ni ang for the sake of compliance lamang, nga kuno may kin set up dira nga border checkpoint, amo sila mo sadto. As a matter of fact, sa aton sini nga mga kabumbo, kung lang tawon ninyo, daw agi lang man ganitong may mga kuno foot bath, may disinfection, pero sandig sa pagprupamangkot naton banwa, daw isa man lang kasimana ang tayog nga puwersa sadto. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Tikon hindi pag-iksiduhon ini, hindi pag-istriktuhon ini, hindi paghimuon nga transparent ini, or sakyan sang interes sang pipila lamang ka mga tawo, ining African swine fever sa probinsya sang Iloilo, ti laban-laban sa aton sini nga mga kabumbo, ma-experiensyan gid sang mga small time, medium, and even big time hog farmer or hog raiser ang na-experiensyahan man sang mga tawo sa Luzon, tawo sa Mindanao, tawo sa iban sini nga pungsod, nga ginhalitan man sang African swine fever. Sa aton sinimatag palamati. Sa paglubong sang mga gindepopulate sini iyang baboy, kulang lang man siguro ini sa pagpathag sa pumuluyo. Or mahambal naton nga why not abi kung sa barangay A, sa isa ka banwa, dira ang infection, ti within the area, siguro dira naman lang kuntani, basi pwede malubong. Kutkutan dira, sang insakto nga kadalumon, kag kung ano nga mga proseso, sa pag-dispose ning mga depopulated nga mga baboy or hog or swine, para nga una bes kung hamalo naton nga pag-contain nga hindi na maglapta, ti hindi na pag-ibiyahe ang baboy nga infected or may simptomasa nga African swine fever. But kung sa barangay A, ang infection, ang barangay B wala pa sang infection, kag didto mo ya ilubong dampi sa barangay B, ang matabo sini Banwati, malatom na lang to sa barangay B man eh. So, wala sang containment nga ginhimo sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon si Dr. Darrell Tabuada pa sinya ti kabalo ka isa ina sa mga challenges nga amon sini nga ginapangatubang ang pagtumod sang lugar kung sa diin i-dispose ang mga depopulated nga mga baboy sa aton sini nga mga kabumbo. Ti
ang African swine fever hindi man bala makahalit sa tawo. Ang mahalitan lamang man sini ang kapareho sini nga baboy. So kung gusto naton ma-contain, parehas mo lang sa natabo iya sa banwasang uton, gin prosesyon pa nila ang mga baboy nga gin depopulate nila kunti naglapta na gin tapat. Sa aton sini nga mga kabombo, why not abi within that area, dira lang kita mangita. Imo baboy, imo lubong. Basta i-supervise lang sang taga Department of Agriculture, the Provincial Veterinary Office, nga insaktong proseso sa pag-dispose mo sang imo siniya nga baboy. Oh? Ti magsagad pa kita ya kay hinulat amo na ganing hambal ko kagapon subong kagapon ngati hindi ta pa ma-divulge hulaton taya banwa kung sano i-divulge sang mga authorities ang result kung wala positive or negative. Tiyang iban dito iya sa aton sini nga mga kabumbo ginhatagan lamang sang kay gayunan ngati pwede pa nila mapalasik mapalikaw ang ila sini nga baboy. Kiti way pa man sang dinahom-dahom kung sa diining 3 ka banwa mo. Di ba? O mo kung tani sina ang mga problema nga dapat i-address. Ha? Kag isa pa do, limitado man abi kag duway man nagapanugid-gid ang mga authorities sa kung anong mga lihok sini nila nga ginahimo. O kabay pa nga hindi lang silently working ha. 42 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Pero speaking sa baboy nga lubngan, gindepopulate nga baboy, ilubong sa isa ka lugar, ang mga taga-sityo unas barangay Santa Cruz San Miguel, nagapamalabag iniya, kag sikap, tudo, sarado, bantay, ang nasambitan sini nga lugar para nga mapasiguro nga hindi malubngan sa mga gindepopulate nga baboy ang nasambit sini karon nga area. Si Bombo PJB nagapanubalik. PJB Master, please come in. Walter may pangbasol dari Bombotsam ang mga pumuluyo dari sang Sitio Unas, Barangay Santa Cruz, Banwa, sang San Miguel Iloilo sa kaipunong Barangay Jerry Tamayo. Matapos dito nga naglupok ang balita nga nagmeeting sa ilang sininga barangay proper dira sa Barangay Santa Cruz, ang alkalde mismo sa Banwa, sa San Miguel, kag ginakonsulta man ang mga pumuluyo dira sa Sitio Unas, Barangay Santa Cruz, Banwa, sa San Miguel, Iloilo, nga dira igalubong kuntani ang mga baboy nga to ng masorminos, mga masubra isa kagatos kuntani ang plano nga igalubong dira sa dam site. Ang natubod naton nga dam site, dira gid mismo na pahamtang sa may Sitio Unas kay bagod gid ginapanghabuyan pa dira sa basura nga isa man nagreklamo una nga gin-establish ta to kinasang aga sa mga pumuluyo dira kay banti nagasupler sang masakit hapo kay bagod sa paghatlo iya sa basura, ginareklamo pagid nila nga astang tubig daw nagakontaminar na bladra Bombotsam bagod sa masamitag sa kabag-ulan. So kay ang ginagamit sang iban daw sa bubon blanisya kag daw gagi sa tuburan kay balamang lugar sang Sitio Unas da daw medyo mataas-taas siya from barangay proper, may access road siya pakadto dito sa babaw nga parte ito dira na ginadump ang basura nga gireklamo man nila nga kung paano nga daw na-limit man ang paghaboy pero may mga nag-tener pa dira nga mga fumes lang nga masamit mo na ginahaklo sa mga pumuluyo naton dira malapit iya sa dam site. So gin-check ba naton kay kalabanan man nga pumuluyo naton dira sa Sitio Unas kag sa Barangay Santa Cruz gid kang ila sila nga pagabuyan Bombotsam sagod ba iya sang baboy. Kag sa pagpatigayon dito nga patigayon ang consultation sang tanalikdan sining October 28 daw 28 ni siya sang pitsa 28 sa Oktubre. So dito yang sang Bag City dito nagpatigayon sang meeting sa Huwebes nga adlaw sang October 27 ang alkalde nga daw ginagusto gid ba pero nagpamalabag gid ang mga pumuluyo naton dira kag sa bilog gabi sang 20 city sang gabi hasta gid mag 28 sa Bernes nga adlaw sa Oktubre. So gid bantayan gid la Bombotsam gid butangan na sa barikada ang alagyan tapos gid butangan sang kawayan binutangan sang katre binutangan pagid sang tapalan kag binutangan pagid sang binangon ang lugar nada nga pasulod dira sa may dam site
taga mo yadto nga ginpulawan gid sa mga pumuluyo naton dira nga hindi gid yan maka lubong sang baboy nga mahalin dira sa may barangay San Jose, Banwa iya sa San Miguel, Iloilo. Ang may nagsuggest dito sa pagpatigayon sa dialogo, kay do may pagbinaisay pa mo kag daw pagpangbasol bala nga ginabasol pa sa mga taga sitio na si punong barangay Jerry Tamayo, pero sa gyapon tig atubang sila kag ipatagan nga nakansilar ang tong plano. Ti daw nag ano pa gid number sa pag mga taga sitio Unastra kay bagod nga ang bako nagkutkot sa buho bubutsam dira gid sa may dam site. Ti kun dako bagid ang kabalakan nga dira pang haboy kag may padulong pa gid dito nga pumuluyo iya sa isa ka barangay sakop sang Banwa iya sang Alimudyan. Bala mo ang sitio Unastra bubutsam may access road na siya nga malabay ka sa dam site, Guro Masorminos way gani sa tunga sa kilometro. Iya na nasakop sang barangay iya sang Alimudyan. So kadto man dito ka nagpadulong kag nag-suggest man siya nga silingati kun dira ilubong madamo sa labayan, so may dako ang posibilidad nga mapanglatnan ang mababoy niya sang African swine fever. Dito kag insigida dito sang 28 so gipatawag ang presensya ni po ng barangay Jerry Tamayo mismo sa puloy-an ni sa alkalde dira sa may Banwa sa San Miguel, at dito na lang naging desisyonan nga daw dira na lang ilubong pagitaan sang area dira ang tong sobray sa kagatos nga bababoy nga positibo sa African swine fever nga dira lang ihaboy iya sa may kon ilubong sa may barangay San Jose nga sakop iya, tapos ang dares nga iban nga backyard kay kun tag isa duwa man lang ka baboy bumutsam kun masiglubong man lang tagsa ka pumuluyo naton bisan dira lang sa lugar basta dalumon lang. So daw hindi na magtigayon nga maglapta kag makontaminate ang iban nga mababoy nga muna isa ka nakabalakan sang taga Sitio Unas, barangay Santa Cruz, Banwa sa San Miguel, Iloilo. Sa pagpatagbilang kapag kuha na po sa action man, yari si Kapitan Jerry Tamayo sa barangay Santa Cruz, San Miguel. Pero nakaistorya na kami ni Mayor nga i-cancel anay ang dire kay may alternative way man ta nga ang dito on site na lang dito lang ilubong sa site sa San Jose nga sa diin dito na lang ilubong ang dire nga for preparation ng tanadya manamo ang 0.5 kilometer radius na sa DE dira na lang gid ilubong kay si Mayor nangita man ka way nga sa diin dito na lang kutkutan kay hindi kasunod ang bako mo dito na lang kutkutan na way tinulugan gito si Mayor nga sa diin ginimedyo sana gid nga hindi lang dire pag ibutang anay ang mga hindi to madayon kay inistorya naman ni Mayor sila mo nga kun wala na gid butangan dire nila ibutang iplasta lang nila sa DE nga sa diin safe ang tao dire butangan siya kutkutan butangan siya sa nagababagay nga hindi ma-contaminate ang mga katao. May lugar ba sa San Jose nga pwede mo to? On site dito sa site sa S5 ayon nga dito na lang ilubong usala na to ka mga 100 person nga makutkot nga dito na lang ibutang. So si Kapitan Jerry Tamayo, so dito na ibutang-bubutang. Ang isa ka problema lang, masami kung ang isa ka barangay, temtigiri gida bubutang pala nga daw ginatos ang baboy mo. Tama ng problema, ni Adra, kung din na i-dump ang baboy, kung ilubong ang baboy. Pero kung doon sa mga buro backyard, balaya nga kung 4 na kamilog, butang ta, may una to napatay ang isa. Kaya siyempre kung daw matchat na kag nagpositibo sa African swine fever, pwede mo yung malubong yan, bisa sa kilid sang tangkal mo, basta dadalumon mo lang, o kung may mga bakante nga luti, dira. Pero kung ang problema na lang nga gina-encounter dire, halimbawa sang San Jose, San Miguel, bago na tingob tiya bubutsam, tigire na ginto nga ginatos tong baboy niya, tingob 100 plus pa ilubong mo, kundi pagitaan mo gisang lulubngan, kaya mo kuntanin ang plano, pero bisan paano napangitaan na mi Diyos nga why na yan nakasaylo sa iban nga barangay dira nga na-cover diri sa daw medyo 5.5 kilometer sa kalayoon niya. Amo na sa kung paano daw dito lang ipagitaan na lang isang Diyos man nga gipagitaan sa kapanagiya sa Tigiri. 1.5 kilometer radius. 1.5 kilometer radius ang kalayoon niya.
dapat dito ilubong. Di ang sitwasyon kay after sadto before sadto nag-strike si Bagyong Paeng, giningagaw gid dila to nga didto na lang gid pang haboy o kun gid pang lubong. Ang ining mga 100 plus na nagmababoy kag doon pa iway nga nahaboy dira o kun nalubong sa may dam site nga area sa Sitio Unas, Barangay Santa Cruz, Banwa, iya sa San Miguel, Iloilo, Bambutsang. All right. Ang tumadalong naton nga report, tiwat para sa pagpangalagad sa Bombo Resong 2, iniglaman sa Bombo PGB, kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1, Cirilo. Basta radyo, Bombo. Salamat kid na Bombo Peter Jan Bayas ka sa imo siniyang follow-up report. So kabay pa mahitso ng problema sinadira. Para nga hindi na magtuga pagid sa another nga problema kag pumuluyo sa gyapon na mag-suffer. 51 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check ko na this time si Bombo Angel Tan. May kanta na naman sa resolution sa Committee Chairman on Public Utilities nga ginapa-fast track ang Energy Development Council nga paprobaran ining 4,000 or 40,000 megawatt nga geothermal energy para nga maka diri matigayon sa More Electric and Power Corporation agud gati makapahaganagan sa gulpiada nga pagtimbuok sa presyo sang rate bala sang more power. Si Bombo Angel direktamente karon sa may Iloilo City Hall nag-standby. Jel sa report please come in. Bombo Champ nagbihon sang lihok ang Iloilo City Council agud mapadasig ang application sa more power sa Energy Regulatory Board para sa 20 megawatts nga geothermal energy para sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Romel Duron, Chairman sang Committee on Energy and Public Utilities, iyaging pahayag nga dako ang mabulig sa syudad sang Iloilo sa tion nga maaprubahan ining request Bombo Champ sang more power energy sa Bombo Champ sa Energy Regulatory Board nga 20 megawatts nga geothermal energy nga mangin rason sa pagnubo sang electric bill sang mga residente sang syudad sang Iloilo with existing Bombo Champ nga bill sang mga konsumidor according kay Councilor Romel Duron mga 70% ang naga-compromise sang generation charge. Ang natabo diri Bombo Champ is ang nag-apply ang more power sa Energy Regulatory Board tapos 40 Bombo Angel 20 megawatts Bombo Champ. 20. Yes, 20 Yes, megawatts hindi 40,000. I stand corrected. 20 megawatts. Yes, Bombo Champ. All right, sige. Ang bali ang natabo di Bombo Champ is nag-apply ang more power sa Energy Regulatory Board. Ang application nila ti wala pa na deliberate. Ti bali ang nagpasar ining Iloilo City Council paagi sa proponent nga si Councilor Romel Duron, ang Chairman sa Committee on Energy and Public Utilities, sang resolution nga nag-endorse sa Energy Regulatory Board sang fast track approval sang joint application sang Energy Development Corporation kag more power. Bali Energy Development Corporation. Energy Development Corporation. Kagina council ako ni Energy Development Corporation. Yes, Bombo Champ, para sa 20 megawatts na supply agreement for 5 years. Kung sa diin, ini ang aprubahan sang City Council. So bali Bombo Champ, ang application nga ni, kung kinahanglan, ipaidalon pa ini sa hearing sang Energy Regulatory Commission kung sa diin, willing man ang komitiba ni Councilor Romel Duron nga magkadto dito sa Leyte in case kid man di nga kinahanglanon ang iya presensya sa hearing nga patigayunon. Ti ang so far Bombo Champ, ti amo sina ang naginalagan sang papel ang session Bombo Champ nga which is ang pag-aprobar sang endorsement o kung patigayon man sang resolution ni Councilor Romel Duron. At the same time ti ang coal energy Bombo Champ ignalantaw pag nga another man being paginakonsiderar ni Councilor Romel Duron agud nga mangin source man sang energy o kuryente diri sa syudad sang Iloilo Bombo Champ. Yari at pamatian ang nanging pahayagman ni Councilor Romel Duron sang aton ma-interview. Kagadumdum kamo nautod pang submarine cable sang NGCP, no? Nga nabuhinan pagid ang aton nga supply diri. Kag ma-repair nila kuno ina sa 2023 pa or next year. So immediate ini nga dapat ma-replacean sang more ang generation company
nga nagasupply sa aton sang power. Mas lesser ini kay kang sa current. Kay ti kuan ini siya geothermal man. Geothermal. Nga lesser siya. Kay ti ang geothermal ya wala ina sang wala na la ga-charge sang VAT nga ginatawag. Why sang value added tax? Kay ti ang source ya is steam na ya mo. Geothermal na ya. Why na sa mga fuel cost na ginatawag bla? O add-on. So kung gusto nato ng fast track ini nga maapurbahan ASAP as soon as possible sang Energy Regulatory Commission. Kaya under the IPIRA law, they are required to submit sang ilang contract with the ERC or Energy Regulatory Commission. So far wala pa. Kay actually gina-notify kita nila na sang any applications with the ERC. So that is why nakakuha ako ni kopya. But I cannot disclose this everything kay may mga confidential in nature ini nga mga documents sila nga gin-attach. Actually ang title sang ilang application is joint application with motion for confidential treatment. No? But if you attend the hearing sa ERC, yati mabalaan yun na tutanan Ti immediately kung di ko na-aprobahan, manubo man ang aton nga electric bills tungod nga generation charge na manubo, males siya. Dako katama. Ti imagine sang before, di ba, we are the lowest. Galing pag dula sa to sang 20 megawatts, ti na nabuhinan kita Kaya ang consumption sang more actually is mga 100 to 110 megawatts man lang mo. Dira naga-range bala, naga-vary na. Yeah, sa ERC. Of course, kami po rin ang more kag ang EDC ngati may araw din dako gid actually substantially reduce kita. So far we are one of the lowest mong sa sa electric bills, sa electric rate. Ang Gimaras lang ang nagnubo sa aton be a little. Yes, support sang city government sa petition sang more. This is an option sang aton nga committee hearing. Bulang gin-imbitar naton sila kung nga nagtaas ang aton nga electric bills ta. If you can still recall, di ba? So Castro explained isa-isa, even allowed you to ask questions regarding sina. Kaya ti open kita mo. Gusto naton mabalaan tanan kung ano gid. No? Kag outside sila way ta kabalo kung sa may mga monopoly na sila doon kung ato niya ti in the meantime ang mahimo ta lang ya brown ta which is for the benefits ng aton nga mga consumers, especially di sa city. Iti ari kita di. Ay amo na explanation nila nga nagtaas ang electric bills ta starting I think August. Tungod nag-expire ang aton nga kontrata sa WISAM which represents ang geothermal plant sa Leyte. Bombocham na batian ta ang nanging pahayagman ni Councilor Romel Doron, ang chairman sa Committee on Energy and Public Utilities, Bombocham. Alright, ining 20 megawatt sa aton sining mga kabombo dito ni kwaon sa Unified Leyte Geothermal Power Plant nga na-locate sa Ormoc City kag sa Kananga, Leyte. Sa aton sining mga kabombo kay ang Energy Development Corporation ang bid sa 20 megawatt contract capacity nga gin-determine sang more amo niyang pinaka best kag lowest offer sa aton sini karon nga mga kabombo. So kung may resolution from the City Council, magamit man sini nila ang mangin kung sano pabalati dokumento man kag at the same time ti mapadasig ining application sa nga more power Momo Angel. Yes, Bombocham, kay wala pa actually na deliberate ang ining proposal o kung nga hingyo sa more power agud nga makasulod sa kontrata nga 5 years, Bombocham, aning 20 megawatts na supply ti kung in kaso gid man be nga maaprubahan na ini ti isaliwat maganubo naman ang kabay pa ang electric bill sang o kunang suktanay sang kuryente diri sa syudad sang Iloilo, Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kida Bombo Angel, kabay pa matigayon ini para nga
may kay gayunan man nga magnubo ang rate sang aton sini nga power distributor. Di ko magnubo diri ang rate, ikumparar mo sa iban sini iya nga mga lugar, balan mo ang ginaamag kag ang gina-target sa mga investor, magluwas nga daan nga ti dapat bastante ikaw sa supply sang kuryente, sang tubig, kung nubo pagid ang imo sini iya nga rate, sa aton sini nga mga kabombo, dira na kagdamo gidi ang maingganyo sini nga investor nga mag put up sang ila sini iya nga investment dira, makatuga sang employment, no, nga makaboost man sang aton sini nga ekonomiya. Pero kung mahal imo sini nga rate, bangod nga ti ang ginakwaan, ang source nimo ti mahal man ang iya sini iya nga baligya dito sa power distribution utility, di bawion man ni distribution utility sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sini karon niya makuturan ti madira man kag maumpok ang mga investor pero kabay pa nga matigayon ini sa aton sini karon niya nga mga kabombo. 1 minuto na kaligad sa takna nga alas 2. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Kag karon sa aton sini nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 51 días na lang kag Pasko na. Standby kay mabulos na ang kahapon lamang program, ko po naman sa kay Tita Regine. Si Bombot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sa Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living.
Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, Yung hapon gid sa inyo tanan mga kabomba, unang biyernes para sa bulan sang Nobyembre. Good afternoon gid sa inyo. This is Tita Regine and welcome sa kahapon lamang program. And today, wow, after sang rainy days, bulos na naman ang mainit nga panahon and more pa ang traffic. Kumusta naman kamo dira? Kumusta ang mga beauties ninyo? I just hope still feeling fresh. Mag-aupod ka naman kita sa saning nga hapon, and of course may mga ari kita diri nga mga kasaysayan amo ini ang aton nga pagapamatian, maga-enjoy kita. All of the night kita this afternoon, so I welcome you all sa kahapon lamang program sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And yes, 51 dias na lang kag magapasko na. Excited as always. Nagahilapit na lang. Pwede na gid, no? Full swing ang pagtutok para sa Christmas. Tapos na ang aton nga also Saints Day and All Souls Day. So for this afternoon, mga kabombo, ari diri nagahulat ang mga very exciting nga mga istorya para gid sa aton tanan. And base ikaw, ready naman ang imong mga story dira, pwede gid nga ma-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Just minutos makalipas ang alas 2, ari ang aton nga hampanan para sa inyo from the Bombo Music Festival, nagikan kay Mr. Nino de la Paz Mas. Babalik, balikan, mayong hapon. Sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakaling. Nagising ang matagal na himig. Nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan kita. Kung walang mulan, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman. Pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin.
babalik, balikan kita. Babalik, balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating magkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan, babalik, balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating magkikita? Hanggat hindi ko pa na itatanong ang pangalan mo. Babalik at babalikan, babalik at babalikan, babalik at babalikan kita. Babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita. Babalik-balikan by Nino de la Paz Mas, nagikan sa Bombo Music Festival, Imlongo Music Festival sa Bombo Radio Philippines. Well, right now, yari na ang aton nga first story para sa inyo sa mga bago lang nag-join sa aton. Okay pa, away patakasugod. So, welcome. Ari ang luyag i-share sa aton diri ni Lolo Ernie sang Iloilo City. And it says, Dear Inday Regine. May tigulo ang ini nga istorya, A Light at the End of the Tunnel or an advocacy on how I quit smoking. Maayong hapon sa imo kung sa tanan nga mga avid listeners sa ning programa nga kahapon lamang. Tawag lang ako nga si Lolo Erning. Tungod ako magulang pa siguro sa kay Lola Amparing kag Lolo Dencio. Tungod kay ako natawo sa siyudad sang Iloilo sa dong Enero 24, 1941. Sa nagligad nga Enero 21, 2021, ginataga na ako sang aton city government sang kantidad nga 10,000 pesos sang pag-abot ko sang 80 anyos. Mas magulang si Lola Amparing kag si Lolo Dencio. Feeling ko. Si Lola Amparing sure ako. Hindi ko sure sa kay Lolo Dencio. Anyway, so Tita Regine, kung hindi ako magsala, siguro grade 11 pa lang ako sang magtilaw-tilaw ako suyok. Ano naman? Grade 2 guro no? Grade 2 pa lang ako sa magtilaw-tilaw ako suyop sang sigarilyo. Ang nagtudlo sa akon, among akon first cousin nga halin sa San Jose Antique. Nadtanaw kami sadto sang sine, dira sa Cine Queen, nga yara pa sa Maria Clara, nga ara sa building sang Panay Autobus sadto, sa building nga ginatindugan sang LCC sadto kag nangin university na sa karon. Tungod kay na mag-uhan, nag-ulubo ako. Gani, wala na ako magpadayon pa. Sa pagpadayon, nagdalag ko kami sa amon kalye, sa tunga-tunga sang Quezon kag Delgado. Napulo kami inday ka magululutod nga may 7 ang lalaki kag 3 ka babayi. Ang amon namay isa ka gasoline attendant, samtang ang amon iloy isa lang kamapisan nga plain housewife. Apang kon kaisa nagaluto ini sang suman, suman latik, ibos, kagon kaisa naga-broker sa mga duta ukon mga alahas. Sa nag-eskwela pa lang ako, kahibalo na ako iya mangita sang kwarta. Nagapangutkot ako sang tingga kag saway, kag ipakilo ini para sa akon balon. Kahibalo man ako maglawit sang pulungkuan nga uway nga ginahimo sa mga panday sa muebles diri sa amon. Sang paggraduar ko sa elementarya, wala ako dayon ka eskwela sa high school tungod sa kapigaduhon.
Nangin houseboy ako sa sweldo nga napulo ka pesos ang bulan. 1953. Naguntat ako sa pagka-houseboy pagkatapos ng isa ka tuig, kag naglibod sang puto kag hiligaynon. Nagpanglimpya bota man ako kag nagbalik-balik sa pandayan sa pagpanglawit. Ang mahuman nga butaka o pulungkuan nagabili sang 30 sentimos kag sa isa ka semana makahuman man ako sang 72 ka bilog o 6 ka dosena, gani may 210 pesos man ako. Ang equivalent gali isang isa ka dolyar sadto, isa man ka piso. Kanami, no? So ginayo ako sa akong second cousin nga magbulig sa Ilabalay sa Bago City. Gani, nag-upod man ako. After a year, nagbalik ako sa Pandayan. Nahagaran ako sa isa ko kaamigo na magpa-enroll sa VCC Sadto, dira sa Delarama, sa atubang sang isa ka soft drinks nga planta. Ambot inday. Kung ano nga di malas, after 2 semesters nga nakasulod na ako kuntani nga working student, na-disband kami. Tungod kay ang amon school administrator ginpatay sa ila eskwelahan. Balik naman ako sa Pandayan. O kung hindi gani, gapang drawing man ako, kag pang lettering sa mga school devices. Gapamanday mga billboards, karatula, gapanakod tambala, kag gapaminta, bisan ano lang. Gapang lettering sa mga ngalan sa patio, kargador sa mulye, kag nakagaagi gani ako hawas sang puno nga CR. Ang akon pangabuhi inday, nagbalhin tungod sa isa ka maestra nga kaingod namon. Siguro, hulog siya sang langit para sa akon. Kay nadumduman ko gid, nga siya gid ang nagpalapit sa akon. Kag naghambal, nga ako buligan niya nga makaeskwela sa Lapos High School. Sang pag-abri klase, nagpa-enroll ako, bisan pa nga nabatian ko, ang guidance counselor nga nagsiling, diri ni mi eskwela, hindi ni makatapos. Naka-enroll ako bilang irregular first year, second year, tungod sa ako night classes. 21 anyos na ako inday, kagintapos ko ang akon high school sa 1964-65. Naka-qualify ako sa Iloilo City Scholarship o Timawa Scholarship ni former Senator Rodolfo Tiganzon. Gani, naka-eskwela ako kag nakatapos sang Bachelor of Science in Education. Sang paggraduar ko, nagkadto ako sa Davao City. Sa diin, nagkitaay kami sang girlfriend ko sang sa Quezon pa kami, kag wala pa masunugan, sang February 6, 1966. Didto ako inday, nagtuon sa sigarilyo, tungod kay libre na, imported pa. 2 packs a day. Way labot sang 6 ka botelya nga beer. Nagbulagay kami sang akong GF, kag nagpamanila ako sa diin, nakatudlo ako sa isa ka private school. Sa pagkatapos ko sang akong contract, nagpauli ako diri sa Iloilo, kag nag-apply sa Division of Iloilo City. Kay nakapasar man ako sa Licensure Examination for Teachers sang August 15, 1971. Napatay ang amon amay, kag sang August 20. Ginpatawag ako sang City Superintendent of Schools sang Division of Iloilo City. Nag-substitute teacher ako sa akon nga alma mater nga Lapos High School, kag bugal ko nga ihambal sa imo nga isa ina si Kagawad Romel Doron nga nangin estudyante ko. So sa diin na ang akon advokasya. Sa October 20, 2022, nadisgrasya ako inday sang ang ginbakal ko nga lighter fluid nag-leak sa akon nga bulsa. Nasunog ang akon halos tunga nga parte sa lawas. 2nd-degree burns, which hospitalized me for 17 days. Luckily, I recuperated. Nadumduman ko nga isa sadto kahapon, naglain ang akon pamatsyag. Nagabalod-balod na ang akon panulok sa kisami sang akon nga kwarto. Nagapamilin-bilin na ako sa akon pamilya nga nagahilibion na.
Antes ako nadulaan sa pangalibutan, nagsulod ining mga dinalan sa akon paino-ino. The woods are moody, dark and deep, but I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. Tubtob na lang diri anay, inday, kagabay pa, nga waay ka man mataki sa pagbasa sa nga akong kasaysayan. Thank you very much and more power to you. Good luck, good health, and God bless you, Lolo Erning. Smoking is dangerous to your health. Smokers never grow old. They die young. Smokers are stupid humans. They allow the brainless cigarette to enslave them. Before I go, allow me to recite this. Tobacco is an evil weed. It was the devil who sowed the seed. It burns your clothes and stains your fingers and teeth and make a chimney out of your nose. Adieu, hasta la vista, baby. Sa gihapon, Lolo Erning. Thank you so much, Gid, Lolo Erning. Do feeling ko may pagka-Jeff Roxman, no? Si Lolo Erning. And mayo gidlo nga, nauntat mo, no? Ang imong pagpanigarilyo before it's too late. But people are wondering, no? Sa subong gani, ang pakete sa sigarilyo, grabe ang mga warnings. And yet, ha? Kag tapos nagmahal-mahal na, and yet, no? As in ginatukos sa gihapon, sang iban. Ti ang iban, nag-give up, pero nag-vape naman. Well, anyway, good luck na lang, no? Good luck sa health, good luck sa baga. Ang delikado dira, no? Ang mga passive, no? Passive smokers or inang naga-inhale lang hindi mas smokers, naga-inhale lang sa mga aso, sa mga smokers. So, very delikado, gid. So, mas manami, no? Kung malimpyuhan nato ng ato nga kahanginan, kung within the household, wala kung tani isang nagapanigarilyo, wow, though everybody happy. Pero doon nagakurisong da ang mga smokers nato nga mga kaabyanan. Abi kaangay ni Lolo Erning, share makamo diri sa inyo nga mga istorya. Alright, open gid. Maraming salamat sa liwat, Lolo Erning. 25 minutos na makaligad ang 2:00 sa hapon. Magapanumbalik kita with more stories to give you diri sa KLP Kaupod si Tita Regine. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease. Before kita nga magpadayon sa mga kasaysayan yari ano yung mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana tubtubuas Nobyembre 5. Today, Nobyembre 4, Biyernes. Una nga Biyernes sang bulan.
Kag ginaagda ang tanan sa pagtambong sang First Friday Mass sa Latolda sa Subong nga petsa. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. So karon na ini. Sa una nga Sabado naman sang bulan, ang Binhi Band ang nagapanguna nga rock band sa Iloilo. Ang saliwat magalingaw sa aton sang ilang nga pinili nga rock songs sa 2 ka oras nga rock extravaganza magasigabong alas 6 sang gabi. Sa Nobyembre 5 nga edisyon sang concert at The Plaza. Sa mga kahiwatan, napulo na naman ka mga matahom kag espesyal nga mga plazuela di Iloilo Mugs ang igapanghatag sa mga suki. Kag sa Nobyembre 6, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa Latolda sa mga luyag magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among mga petsa. Sa tion sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo, nga kabay makita naton ang idako ang pagpalangga sa aton. Ilabinigid sa tunga sang nagalala nga global situation. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And moving on to our next story para sa sining hapon, diin ini magahalin. Nagikan sa kay Jesusa sang city proper. Napisan na naman si Jesusa. Dear Tita Regine. A blessed afternoon to you, Tita Reg, and to all the avid listeners of Bombo Radio Philippines. May God bless you all. Tita, my story is about sa ghost. Sang gamay ako, ginadapt ako sang lolo ko. Ang home sang lolo ko, tama kadako, kagalapad. Kay damo man sa mga tinawon niya, nga dira man gastay sa ilang nga balay. Iban gani, sa salas nagatulog. Sa nagatulog ako, tita, isa lang na ako sa kama. Wala ako sang upod, pero wala man ako nahadlok. One night, tita, samtang nga mahamuok ang akong katulugon. Gulpi lang, nakabugtaw ako. Kag may nakita ako nga tawo, nga sagwa sang akon nga moskitero. Nagsinggit ako sang may tawo, may tawo. Kag dali-dali man sila kadto sa akon. Kag wala man sang tawo nga nakita sila. Ano ato? Murto? Sang next naman, tita, tungod hindi na ako magtulog nga isahanon. Upod ko na ang auntie ko nga ginatawag ko nga si Inday. Sang mahamuok naman ang akon nga tulog, gulpi lang, nakabugtaw ako. Kag nakita ko nga may tawo nga gusto magsulod sa amon nga moskitero. Kag didto, nagsinggit naman ako. Murto, murto. May nakita ako nga murto. Dayon nagbangon ang akon nga auntie. Kag nagsindi sang kandila. Kag may nakita ako nga nagapuron-puron nga kalayo palayo. Ambot kung imagination ko lang, pero tuod gid nga nakita ko. Sugod sad to, tita, hindi na gid ako magtulog nga isahanon. Tapos, tita, kung magtulog ako, putos ko na sang habol ang lawas ko. Kay nahadlok ako, basi may makita naman ako. Tita, puno na ko na sang balhas, tungod sang panimuron ko sang habol, pero ginagwanta ko, tungod na puno ako sang kahadlok. Nadumduman ko, sa boarding house, kung magpauli gani ang akon mga utod, isa na lang ako mabilin. Didto ko nagatulog sa kwarto sang landlady, pero hindi man ko gihapon katulog. Kay bisan sa iya nga landlady ko, nahadlok man ko. Okay. Bisan sa landlady ko, nahadlok man ko. Kay basi hambal ko, luokon niya ko, or basi aswang siya. Bao, tita, tungod sa kahadlok, nag-judge naman ako. Next time naman, tita, sa nag-aagi kami sa balay sang ginakuno-kuno nga aswang, ang buta akong tuod na, gulpi lang, tita, may naghugpa nga daw isa kadahog sang lubi. Kay gabi, tita, hinadlukan naman kami, kag nagkupanay kami sa akong sister-in-law. Tita, gulpi lang, nagwa sa kampo ang ginakuno-kuno nga aswang, kag naghambal siya. Ako ni, tingin na balansya sang bayaw ko nga.
Kami man lang ni Lolo, hindi man kami pagpahuga. Hambalya, nagpamuhin man lang ako diri sa kampo. Hehehe. So one time, tita, naglakat naman kami, kaagahon. Mabantay kami sang bus, mga 4 a.m. Ti, tama kadulom, kag nakita namon siya, nga nagatuwad sa may kampo. Nagdinalaga naman kami, tita. Masig pamuhin lang siya. Todayhan, nga aswang siya, he's already gone. And tita, may he rest in peace. Sorry Lord, if we judged him, tawo lamang. So next episode, tita, sa balay naman sa akon nga sister. Ang balay nga ginapatindugan, may dalag ko nga bato. Tiyambal nila, damo na dako ng mga taglugar ang mga bato, ginpang tipon kag in short, nagtindog na ang balay. Ang balay ng sister ko, tita talagsa lang may tawo, kay dito siya sa States ga work. May naga-take care sang iya balay. Ang hambal sa mga neighbors, nga mabatian nila, nga may nagpatubod sang gripo, kag may nagapaligo sa banyo. Nablesingan managani ang balay, galing kong talagsa lang ginaistaran, ti kaluyag na sa taglugar. Pero so nagbakasyon ako, tita, nagkadto dito ang parish priest namon, kaging blessingan ko ang balay sa sister ko. Nadula na to nagapatubod, kag ang nagapaligo, nahadlok sila sang holy water. Tita, din naman sa boarding house ang ako niya sister-in-law. One time, tita, may misunderstanding kami sang husband ko. Te, wala ako nagtulog sa balay. Dito ako sa piyak nga balay sang sister-in-law ko. Before sina, naghambal ang bata ko nga damo siya may nabatyagan dira sa boarding house. Pero wala ako tugin panumdum kay tungod sa kaugot ko sa husband ko. Ti, gindala ko ang mga gamit ko pang tulog. Sang midnight na, tita, mahamuok gid ang tulog ko. May nabatian ako nga kadena nga nagapasaka sa hagdan nga ginaguyod sang tawo. Tita, gusto ko magbangon pero hindi ako kahulag. Daw ginakuga ako. Gintuyo ko nga hulagon ang lawas ko. Gulpi lang, may naglumpat sa akon nga kuring nga daw panulay man. Nagatinguha ako nga baka panguros pero hindi ko mahulag ang kamot ko. Lawig-lawig, gidya tita, lakat-lakat sang tawo, nga pakadto pa kari, nga may ginaguyod nga kadena. Tungod sa mind ko, gapanawag ako sa Ginoo, kaginbuligan niya ako. Nakabugtaw ako, tita, pero sa natulugan ako, amo man gihapon, ang nagalakat nga kadena, kag kuring. Sa ngulihi, nagbangon na lang ako kag magpray, kay prayer lang ang weapon ta against evil. Nanghimos ako kag nagpuli sa balay. Nagkuha sang holy water, kag ginbubuan ko sang holy water, kag nagprayer to take authority ako, tita, didto sa boarding house sang sister-in-law ko. Gin-cast out ko ang evil spirit, paagi sa ngalan ni Jesus, kag ginbutangan ko sang picture ni Mama Mary ang door. Pagkagabi, tita, didto man ko gihapon nagtulog, kag wala na ako sa nabatyagan. Nakatulog ako sa mahamuo. Balaan mo, tita, sang una, ang lugar nga ini veteran garrison sang Hapon. Siguro they need prayers for their souls. So what I did was, I prayed for them, so that they will rest in peace. Subong, tita, wala na ako nahadlok Wala na ako gapanghabol, basta may medyas lang ko, para hindi matugnawan. Pangamuyo lang antes magtulog. Surrender yourself to God. God assures us not to be afraid because He will be with us till the end of time. My prayer, Lord, into your hands I commend my spirit. I know I must die. I don't know how, where, or when, but if I die in mortal sins, I am lost forever. Jesus, Mary, and Joseph, save our soul and pray for us. Didiretson All Saints Day kag All Souls Day, ang mga tawo nagabutang sang pagkaon sa altar bilang offer sa mga kalag. Pero ang hambal sang pari, ang the best nga offer tagali sa mga souls, amo ang prayers ta, kay they are suffering in purgatory.
Pero tungod kay amo na ina ang culture or tradition ta sa pag-offer sang food, okay man na. Galing kon kisa ang mga tanga kagiting man lang ang nagakaon. Hehehe. So till here na lang, Tita Regine, amo lang ni ang makontribute ko parte sa All Souls Day. To all the souls in purgatory, may they rest in the loving embrace of God the Father, and let the perpetual light shine upon them. God bless Tita, and more power. Keep safe always. Respectfully yours, Jesusa. NPS, Tita, we offer flowers as a sign of our love to our departed loved ones. To remember them, we light candles because Jesus is light, and Jesus will give light to all the souls in purgatory. We offer prayers for their sins that God will forgive them and God will save them from suffering in purgatory, and they will go to heaven. We are celebrating All Saints' Day in order to follow their footsteps. We are also celebrating All Saints' Day so that they will intercede for us, especially those who are living in darkness. We are the church militant who are still alive, the church suffering the souls in purgatory, the church triumphant the souls who are already in heaven. So thanks and God bless, Jesusa. Jesusa, thank you so much, Gid, sa stories mo, mga pang Halloween, no? Nga mga stories. But okay lang, nakaabot pa man, oh. Lapit-lapit pa man, Ini pa man yung week, no? So thank you so much, Gid, and also, most especially, thank you very much for the prayers that you offered, especially para sa mga souls sa purgatory. Yes, I agree with you. More than flowers, more than food, nga aton nga ginahalad, nga aton ginahanda. The very important thing nga i-appreciate gid sang aton nga mga minatay amo ang prayers that we can offer to them. So do not ever forget, no? Pwede malipatan ang mga bulak, pwede malipatan ang mga kandila, but not the prayers nga ihalad naton sa aton nga mga minatay. So thank you so much again, and God bless you too, Jesusa, sang city proper. Magapanambalik ang KLP, still with Tita Regine, 40 minutos makalipas ang alas 2. Pagkatapos lang gid, sa pila kami importante ng mga pahibalo. Aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sa aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Kata istorya para sa inyo nagikan sa kay Lola Beng, 83 years old. Dear Inday Regine.
Nagpaminaw ko kag ginapanginbulahan ko ang mga katapos sa number 1 nga radio station sa Iloilo kag bilog ang mga estasyon sa Bombo Radyo sa bilog nga pungsod ilabi na sa imo Inday Regine. Before our retirement from Napocor, it is the policy of the agency, a government-controlled corporation, based on the collective bargaining agreement. A special disengagement plan was proposed by the corporation. Optional retirement para sa mga naka-render 15 years and above. Sa ako nga bahin, since I have rendered 20 years sang 1996, I opted to retire through the Speedal Disengagement Plan. Ang korporasyon nagdesisyon that before our retirement, ang tanan nga mga retirees shall undergo a 3-day pre-retirement seminar. Pre-retirement seminar. The seminar was held at the main office, head office in Manila. During the seminar, pila ka mga speakers ang inimbitar to speak on their specialties in the event after our retirement. According to the office, we were informed that we had the chance to visit the plants of the corporation sa North and South Luzon plant tour. On my part, I chose to tour the South. Ang iban, ginpili nila nga mag-tour sa North. They wanted to see the famous summer capital of the Philippines. Sa ako nga bahin, I wanted to see the famous Mayon volcano with the perfect cone. Besides, I have already reached Naga City. I have spent and worked at a hospital dito sa Naga for 6 months. Ang hospital ginapadalagan sa Daughters of Charity. Abi mo Inday, we were so excited to see the different places and plants of the corporation. As for our subsistence, all expenses were free, including food and hotel accommodation. So nagkadto kami sa ruins of Cagsawa, the church which was buried when Mount Mayon erupted. Sa tiilan sa Mount Mayon, may isa ka grupo nga luyag nila nga labuton ang pinakatuktok. However, we were informed nga hindi ini advisable. Inday sa sa mga residents nearby, mahikaw kuno ang volcano. Samtang nagapalapit kami, nagaamat-amat dulom ang galom. So, may chapel dito, kag naghapit na lang kami, kag magpangadi. On our way home, ginlabyan namon ang daet, Camarines Norte. We had an enjoyable tour. A trip I will never forget as long as I live. At least, it was an added experience for me. Inday, may isa man ako ka-experience sa akong hinablos. Nakapamana siya sa Manila, kay nag-a-estar sila sa Pandakan. May isa siya ka-amiga nga Tagala, kaginhagad niya sa pagpauli sa Iloilo. Nagpasugot man siya, kag nag-upod, kag nag-enjoy man siya. Nagbarko sila, kag nag-enjoy man siya sa ilang nga biyahe. Bangod bago lang siya sa lugar, syempre, hindi siya kaintindi sa aton lengguwahe. Pag-abot nila sa Iloilo Pier, malayo pang barko, may mga porters nga nagsaka sa barko. Syempre, una-una sila pangita sang makarga nila sa mga dala sa mga pasahero. Nag-approach ang porter sa amiga sang akon hinablos, kag nagpamangkot, "Day, may sugat ka?" Ang gusto niya hambalon kung may masugat sa iya. Gintulok lang siya sang akon hinablos. Nagtulok siya sa wala, kag tuo, kag nagsiling, "Ha? Wala naman akong sugat ah." Ay, mali. Sugat siya gali iya nga pilas. Ang iya nga pagkaintindi. So, Inday, masig nakapuy ka na sa akong diri nga sulat. Madamong salamat sa pagbasa. Hasta na lang diri. Kag see you again next time. Lola Beng, 83 years old.
Lola Beng, at least ka nami, no, before ikaw nag-retire because ang amo to nga seminar, nakalagaw-lagaw pa kamo sa pila ka mga lugar nga luyag mo man niya makita, kay tigin papili ka mo, din luyag nyo sa north or sa south, ti amo to yung imong ginpili, kay may mga lugar ikaw nga luyag mo nga makitaan, may mga lugar ikaw nga luyag mo nga tanawon. Very memorable, hindi bala? So at least, nag-enjoy ka so much sa amo to nga trip before nga nag-finally retire ikaw. But I just hope hindi ka pa mag-retire ha sa pag-share sa mga istorya mo diri, Lola Beng, diri sa KLP. Paabuton ko ha, just like Lola Amparing, ang mga istorya ninyo. I am sure ang mga nice lolas naton nga ini and lolos damo gid nga mga experiences ang may aral sila, and super happy kita that they generously share ang ini nga mga experiences nila diri sa aton sa KLP. So Lola Beng, halong-halong gid, salamat gid. Oras naton, it is now 10 minutes before 3 o'clock. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng gid. So pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ato nang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Kabombo, kumusta naman ang pagpanindahan ninyo? Dapat dito gihapon ha sa The Farmers Bazaar. Para sa imo hilway nga pagpamalaklon, bangon sa iyang open air setting kag bilang source ng imong pagkaon sa tama kakasarangan nga presyo, didto kita manindahan sa The Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Kinahanglan naton sa mga meat products, sinalantas ang isda nga preska, baboy, manok, kag iban pa. Dito kita manindahan sa The Farmers Bazaar sa lower level parking area sa Plazuela 2. And then, bisitahan taman kahit tumanta sa upper level parking area sa The Farmers Bazaar para naman sa mga needs naton, yung mga ulutan prutas, kag iban pa. Kumplituhon tang aton yung mga ingredients sa aton nga pagluto para sa aton nga mga pinalangga. Siyempre, may ara sang hagdanan nga nagakonekta sa lower kag upper level parking areas. Agud nga mangin mahapos para sa aton nga makalabot sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintukod dinhi sa tion sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal. So ginapasiguro sang The Farmers Bazaar nga magapadayon man ni sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Sa aton liwat nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Mga kabombo, nagahilapit na gid lang ang Pasko. 51 dias na lang kag Pasko na. And bangod espesyal ka mo, very love ka mo sa Bombo Radio Philippines. Yari ang pamasko ang musika handog ng Bombo Radio para sa inyo. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na,
Sa Radyo Bombo! Number 1! O Pasko na, pamaskong musikang handog ng Bombo Radyo para gid sa inyo mga kabombo. Kag sa inyo mga luyag man nga ipalabot ni ang mga istorya para sa kahapon lamang program, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala dayon care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mas appreciated gid naton kung may mga pictures ka mga i-upload with your stories. Madam, maging salamat sa inyong pag-upod sa akon today and every day from Monday to Saturday diri sa KLP. Of course, balikay naman kita tomorrow. Sa gihapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program.